Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Pebrero 27, tuig 2024. Sa gihapon ini mola gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalkuan kag mga nagapauna nga mga balita. Agricultural sector diri sa syudad ini apektado sa El Nino suno pa sa City Agriculturist Office. 32 ka mga boarding house sa barangay San Nicolas La Paz nalakip diri ang ginpapanawgan sa notice for closure sa Boarding House Commission. Pila ka mga boarding house owner may mga notice for closure, wala pa iya maka hikutar sa ila sining mga requirements sa nagahilapit nga deadline. Sa dugang pa nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. magapakigangot sa mga gobernador sa Western Visayas sa may istoryahan na tuig karon sa illegal fishing. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, wala na interes nga magpasaka pa sang kaso ang mga ginaligar gintayan sang pusil sang nagpakilala pulis sa veteran sa Village City proper kagabi. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Later on, bantayan man ang update sa sining bypass operation nga ginkasa sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa may distrito iya sa Arevalo. Initially, 17 ka mga sachet, plastic sachet nga ginapatihan nga unod sa ginaligar shabu ang nakumpiskar sa 3 sining ka mga personalidad. Sa piyak nga bahin sa mga nagapauna dalagkuan naman karon nga mga balita. Si President Bongbong Marcos nagpahayag diri nga hindi dapat pag-ibasura or dulaon ang traditional jeepney. Ginklaro karon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi iya pag-ibasura o kundulaon ang traditional jeepney. Amo ning pinakauli siniya nga pahayag kagagin klaro diri sa presidente nga hindi ko na pag-i-phase out ang mga daan o kung ining mga traditional jeepney, kunti himuon lamang ini nga moderno. Ang pahayag ginpagwa or ginhimo ni President Bongbong Marcos bilang sabat sa sining sulat nga sining na baton nga pagi sa bahay ugnayan. Ginpay karon sa presidente nga pinagi sa modernisasyon, mapabaskog ang income sa mga super, bangod man nga mas manubo ang cost per kilometer sang mga e-jeepneys. Magluwas sa mabuhinan ang polusyon sa hangin, may araman sang makabignaton niya bulig ang gobyerno sa lihok karon sa climate change. Apang mas mayo ang pagbago kag pag-modernize sa mga salakyan nga dapat itugyan sa aton sining mga kabombo or ibilin ang mga pinamatasan sa kalyebla. Sa aton sinikron niya nga mga kabombo, lakip na sinadiri ang pagbago sa mga pinamatasan sa kalye sa aton sinima drivers, no? Sa bahin karon sa sining ginaduso nga modernisasyon. Bangod ko ng bagong Filipino, disiplinado sa pagmaneho, nagahatag sa konsiderasyon sa iya siniya kapariho nga driver kag nagasunod sa mga regulasyon, ordinansa layi sa trapiko kag subong man hilabi pa nga kita ang naga-amat-amat moderno sa aton siniya nga transportasyon. Amuning panindugan karon niya sang presidente naton sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Ano ayhan ang pagbaton sinisang mga kauturan naton nga sa gihapon wala piya magkatigayon sini nga mga pa-consolidate. Hindi gani nakapa-consolidate man ang iban, pero it turned out nga wala sila sang records sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
Paano naman iya karon sa bahin sa mga kabumbo naton nga nagaduso sa gyapon nga ipabilin lamang ang mga traditional jeepney ukon mangita sa iban sini nga pamaagi agod nga makasanto sa requirements sa nga Public Utility Vehicle Modernization Program pero Filipino made sa gyapon nga mga salakyan kay mas barato hindi iya magsalig kag isang atlang nato ang aton sini iya nga ginhawa ang aton sini nga tinai sa importasyon sa gyapon. Kaya ang nagagwa sini karon humalin iya sa pinakagamay sini bagay anong butsilingon sini no ma-import na lang kita ya. Humalin sa bugas kalamay, humalin iya sa mga agricultural products tub-tub karon sa mga salakyan. Now, aton sini nga public or for public transportation, tiano masalig na lang kita ya sa importasyon. Sa aton sini makabumbo nga ang mga Pinoy mayaraman sang kapasidad ikasangkol nga maghimo nga manufacture sining ginapahayag the so-called modernized jeepney. Ang dugang nga mga detalye, impormasyon kag balita inyo bantayan sa baray nga pagpalayag sa Bombohanay sa Udto kag subong man magapalayag na in a while ang Bombohanay orang Bombo Network News. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magginot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag Mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain. Drama at serbisyo publiko. Bombo Radio. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Pebrero 27, taong Isama sa 2025 elections ang plebisito ko naman sa charter change. ang Department of Justice naman Ang plebisito ko naman sa charter change. ang Department of Justice Department of Justice. Ang bansang China muling iginiit ang umano'y kanilang soberanya. Lusot na sa huling pagbasa sa Senado. Si Senator Tolentino naman tiniyak ang pagpapalakas pa ng panukalang ito sa
homicide may kinalaman sa pagpatay kay Jemboy Baltasar na pagkamalan na suspect yung naturang bata. Kaya umano ito pinatay. Abangan ang iba pang mga detalye hinggil dyan. Samantala, paghahanap naman sa mga biktima ng landslide doon sa may Davao Region, tinapos na. At sa ating balita sa ibayong dagat, si United States President Joe Biden umaasa sa Israel-Hamas ceasefire. Yan ay sa susunod na linggo matapos ang nangyaring kakilakilabot na protesta at pagkamatay ng isang United States airman sa labas mismo ng Israeli Embassy. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, magpapasaklolo na umano ang Commission on Elections sa National Bureau of Investigation. Yan ay para mahanap, matunton ang nasa likod ng bribe it to win it na modus operandi sa ilang mga politiko at political groups. Matatandaan na una nang ibinunyag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang naglitawang offer kahit nung wala pa umanong nabubuong award para sa automation bidders. Sinabi ni Garcia sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio na bagamat dati na itong nangyayari sa mga nakarang halalan, may mga pinapangakuan umano, ngunit ito naman ay sa pamamagitan ng pandaraya sa mga nakalipas na eleksyon. Ito na naman. Lamang ito para makapanloko ng tao. Umaangal din si Garcia na nagiging unfair para naman sa kanilang mga tauhan na mapagbintangan ng pandaraya lalo't maging sila ay wala umanong kapangyarihan na baguhin kung ano man ang nakatala sa mga balotang gagamitin para sa mga eleksyon. Kaugnay niyan, naritong bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ongoing naman lagi yung ganyan. Part siya ng ating cleansing process dito sa komisyon. Pero ang katotohanan, napaka-unfair sa aming pong mga Information and Technology Department personnel at mga taga-COMELEC na rin in general na may mga ganyang klaseng mga gagamitin, sasabihin, simpleng-simple lang po, hanapan nyo ng ID ng COMELEC. O kaya simpleng-simple lang po, ipatawag nyo kaagad dito sa amin sa komisyon. Kung yung mga taong yan na umiikot ay empleyado kuno o kaya dating empleyado ng COMELEC kuno, o kaya dating empleyado ng COMELEC kuno. In fact, ang pinakamaganda pag may mga ganyan po kayong nakahanap, ipa-arresto nyo kaagad. Ipa-arresto na kaagad na po magsasabi siya, tutulong kami sa pag-prosecute sa mga tao. In fact po, Bombo Dennis, ang inyo pong lingkod ay may liham na ipapadala dito sa ating National Bureau of Investigation. Hihingita po tayo ng tulong dahil sabihin na natin wala pa namang election period. Sabihin na natin hindi pa naman nagsasimula talaga ang kampanya or whatever. Pero alam niyo po, itong mga ganitong klase hindi dapat pinapabayaan at pinapalagpas. Bahagi yan ang mga pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, tiniyak naman ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na magagawa nila ang mungkahing isama sa darating na 2025 midterm elections ang plebisito ng taong bayan kung payag ang mga ito sa pag-amyenda sa saligang batas. Ayon kay Garcia sa panayam ng Bombo Radio, malaking katipiran ito para wag nang idaos ng bukod ang midterm elections at plebisito. Matatandaan nga na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabi na sana ay maisama na ang tungkol sa charter change sa mga tanong sa darating na midterm elections. Kung magsasagawa kasi ng magkahiwalay na event ukol sa naturang mahalagang aktibidad, maaaring gumastos ang komisyon ng bilyong-bilyong halaga, lalo't kailangan ding magtalaga ng mga taong mangangasiwa para sa nasabing proseso. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Basta po yun ang magiging kagustuhan ng ating Kongreso bilang isang Constituent Assembly ng Senado at saka House of Representatives. Basta maisama lang po. In fact po, para sa kaalaman ng mga kababayan natin, Bobo Dennis, hindi po magkakaroon ng karagdagang budget
at eksakto kung ano yung budget natin para sa national and local elections, yun na rin ang budget para sa kasama na rin po yan yung plebisito, sapagkat ang dagdag lang naman po yung medyo mahahaba pa ng konti yung balota upang maidagdag yung katanungan patungkol sa plebisito. So the most po nahihingin siguro namin at sana po maibigay sa atin ay yung madagdagan po natin yung ating ibibigay na allowance sa ating po mga guro, Bombo Dennis, sapagkat again, mas mahaba yung balota, mas madadagdag ka, medyo mahaba rin yung panahon na ipaglilingkod ng ating po mga guro. Bahagi po yan ang pagpapaliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kaugnay pa rin sa plebisito para yan or kaugnay sa charter change. Sa mga karagdagan nating balita, magpapasya ang Department of Justice kung mag-i-issue ng Immigration Lookout Bulletin na order laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo C. Kibuloy. Yan ay sa oras na matanggap na nila ang preliminary report mula sa panig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kaugnay ng umano'y mga sexual abuse cases ng kontrobersyal na religious leader. Ang naturang Senate Committee kasi ang siyang nag-iimbestiga sa claims ng ilang tagasunod ni Pastor Kibuloy na umano'y naging biktima umano sila ng sexual abuse. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mayroon ng initial letter mula sa Senate Committee, subalit kakailanganin pa rin ng marami anyang liham at dokumento para man tuluyang makapag-issue ang Department of Justice ng Immigration Lookout Bulletin Order. Ang mga individual kasi na nasa Immigration Lookout Bulletin Order ay binabantayan ng immigration officers kung aalis man sila o kaya ay papasok sa ating bansa. At bagamat hindi sila pinagbabawalang bumiyahe, ay imomonitor naman ang galaw ng mga ito patungo doon sa mga lugar na kanilang tutunguhin at magbibigay ng komento si Secretary Remulla kaugnay naman sa mga naging testimonyo ng mga biktima ni Pastor Kibuloy, gayon din sa usapin ng naging akusasyon ng religious leader laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakikipagsabuatan umanong gobyerno ng Pilipinas doon sa Estados Unidos para naman siya ay maaresto o kaya ay ipapatay. Samantala naman, kaugnay pa ng balitang yan, may mga reklamo daw na kinakarap si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy na ilang taon nang nakabinbin pala sa Department of Justice. Samantala, sinabi naman Secretary Remulla o tinawanan lamang ni Secretary Remulla ang balitang papalitan na siya bilang kalihim ng Department of Justice. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Victor Lantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, kinumpirma nga ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may mga kinakaharap na reklamo itong si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy na nakabinbin pa rin sa Department of Justice. Ayon kay Remulla, ilan lang ito sa mga inihain sa panahon pa ng dating administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito aniya ay petition for review ng mga complainant para sa iba't ibang reklamo. Kabilang na rito ang mga reklamong panggagahasa, qualified trafficking at cyber libel. Tiniyak naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kabilang na ito ngayon sa kanilang bibigyan ng prioridad upang magkaroon ng resolusyon. 6 or 7 years na yan eh. Oo, tagal na yan. 7 years probably, baka more pa eh. Baka mas mahigit pa eh. Locally, it is our call on the petition for review. But in terms of extradition, it is something beyond our control. Samantala sa ibang balita naman, tinawan lang ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga kumakalat na balitang papalitan na siya bilang kalihim ng Department of Justice. Ayon kay Remulla, hindi naman bawal mangarap. Aniya, may mga individual talaga na nakaabang sa kanyang posisyon. Sinabi pa ni Remulla na siya ay nagtatrabaho sa kanilang bahay sa mga nakalipas na buwan habang siya ay nagpapagaling mula sa kanyang bypass operation sa puso noong nakaraang taon. Samantala, kaugnay nito, tiniyak naman ng kalihim na maayos na ang kanyang kalagayan ngayon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Lantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Mga kabombo, iginiit muli ng bansang China, partikular na ng kanilang foreign ministry, ang umano'y soberanya nila dyan sa bahagi ng Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Ito'y matapos nga na mamataan sa pamamagitan ng satellite images ang panibagong floating barriers na inilagay ng China sa may entrance ng naturang bahagi ng karagatan kung manggagaling dito sa Pilipinas. Sa isa sa mga images na nakuhanan ng isang technology expert noong Pebrero 22, makikita ang naturang floating barriers na nakaharang dyan sa may bukana ng Scarborough Shoal, kung saan ay sinasabi ng Chinese Coast Guard noon pang nakalipas na linggo na itinaboy umano nila ang barko ng Pilipinas na illegal daw na pumapasok sa naturang bahagi ng karagatan na kanilang inaangkin na parte ng kanilang teritoryo. Subalit sa panig ng Pilipinas, i-deploy ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yan ay para magpatrolya sa naturang bahagi ng shoal at magdadala sana ng langis para naman sa mga Pilipinong mangingisda na nandun sa naturang lugar. Tinawag din ng Philippine Coast Guard ang naturang aligasyon ng bansang China na inaccurate at iginiit na lehitimo ang mga aktibidad ng bansa sa naturang bahagi ng karagatan dahil nasa loob ito ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng ating bansa. Bombo International News. Inaasahan ngayon ni US President Joe Biden na magkakaroon na ng ceasefire o tigil-putugan sa pagitan ng Israel at Hamas at magbibigay daan ito para sa mga natitira pang bihag na hawak sa Gaza na mapalaya na. Ito ay matapos na rin ng isang kakilakilabot na kilos protestang isinagawa kung saan isang US active duty airman ang sinunog ang kanyang sarili sa labas ng embahada ng Israel dahil nga sa dumaraming bilang ng mga namatay na sa Gaza na tinawag niyang genocide. Kinilala ng pulisya ang lalaking ito bilang 25 anyos na si Aaron Bushnell ng San Antonio. Kinunan ni Bushnell ng video ang kanyang sarili sa labas ng Israeli Embassy habang sumisigaw ng Free Palestine. Pagkatapos nito ay binaba niya ang kanyang cellphone at sinindihan niya ang kanyang sarili. Sumugod naman sa pinangyarihan ng emergency responders at ginamitan siya ng fire extinguisher. Ay agad namang dinala ito sa may ospital na may critical life-threatening injuries ayon na rin sa fire department. Pero sa ulat naman ng tagapagsalita ng Air Force nitong araw ng Lunes ng umaga, namatay ang naturang individual linggo ng gabi. Balik sa mga balita dito sa Pilipinas. Ang isa sa mga tinugaygayang balita, mga kabombo, ay natuldukan kanina sa pamamagitan ng ibinabang hatol. Hinatulan kasi ng guilty ng Navotas City Regional Trial Court ang isa sa 6 na dating pulis na sangkot sa kaso ng pagkamatay ni Jemboy Baltasar noong Agosto ng nakaraang taon. Si Police Staff Sergeant Jerry Maliban ay sinintensyahan nga ng korte ng 4 hanggang 6 na taon ng pagkakakulong dahil naman sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Inatasan din ng korte dyan sa naturang syudad na magbayad ito ng nasa 50,000 pesos na penalty para naman sa civil at moral damages. Samantala, pinawalang sala naman ng korte si Antonio Bugayong Jr. Para sa kasong homicide. 4 na dating pulis naman ang hinatulang guilty para sa illegal discharge of firearms at hinatulan ng 4 na buwang pagkakakulong. Sila, mga kabombo, ay kinilala na sina Roberto Balais Jr., Nico Pines Esquilion at Jake Blanco at Benedict Mangada. Kung maalala, mga kabombo, binaril patay itong si Jemboy noong Agosto 2 ng taong 2023 ng mga lokal na tauhan ng pambansang pulisya sa naturang syudad. Inamin naman ng local city police chief na nagkaroon ng lapses sa naging protocol dahil hindi ito nakapagsagawa ng warning shot bago pa man barilin ang kanilang subject.
Kalaunan ay napag-alaman na may mali palang tao ang kanilang napatay dahil naman sa may tinutugis kang isang individual, ngunit hindi naman ito si Jemboy na kanilang napagbalingan. Dismayado naman ang ina at mga kamag-anak nitong si Jemboy Baltasar, partikular na itong nanay niya na si Rodaliza Baltasar, sa kinalabasan ng hatol ng Navotas City Regional Trial Court laban sa mga pulis na sangkot o akusado doon sa pagkamatay ng kanyang anak dahil umano hindi sapat ang naturang hatol na na naging sanhi ng pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Sa dagdag pa nating balita, tinapos na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang lokal na pamahalaan ng Mako Davao de Oro ang paghanap dun sa mga nawawala pang biktima ng landslide na tumama noong Pebrero 6 dyan sa mining village ng Masara sa naturan pa ring probinsya. Sa naging direktiba nga ni Mako Mayor Arthur Carlos Voltaire Rimando ay winakasana ang search and retrieval operation sa Masara noon pang alas 5 ng hapon, araw ng Huwebes, ngunit hindi pa agad naideklara dahil naman sa ilang konsiderasyon. Ang direktiba ng alkalde, mga kabombo, ay nag-ugat nga sa rekomendasyon ng Incident Management Team na nagsabing natanggal na ang putik sa isinagawang excavation operations at iba pang debris na tumabo naman sa naturang village nang mangyari ang landslide, kung saan mahigit 1,200 katao ang sinasabing naninirahan sa naturang lugar, kabilang na ang ilang mga trabahador mismo ng mining company na nag-ooperate sa naturang lugar. Sa official account nga ng local government unit na nakakasaklaw dito, mga kabombo, nag-iwan umano ang landslide ng 78 katao na binuwian ng buhay, habang 8 naman ang kasalukuyang nawawala, kung saan 3 dito ay residente ng Masara, habang 5 naman ay regular at service workers na pinangangambahang binuwian na rin ng buhay matapos nga ang naturang pangyayari. Samantala, sa banta naman ng dry season, ikinukonsidera ngayon ng Department of Agriculture ang cloud seeding sa Region 2 para makalikha ng raindrops para sa mga pananim. Sa pamamagitan ng pagpapalipad ng eroplano, 2 kilometro ang taas mula sa lupa, magbubuhos ito ng asin sa ulap. Ayon naman sa State Weather Bureau Assistant at Engineer na si Chief Lorenzo Moron, ang asin ay hygroscopic in nature at pag sinabihan niyang hygroscopic ay may kakayahan nito na mag-attract ng moisture. Kapag ang asin naman anya ay dinidispense sa taas, pagdating naman doon ay mag-a-attract at ito ng moisture. Pero bago ito mangyari, kailangan daw na gamitin ng State Weather Bureau ang Doppler radar nito upang matukoy kung aling lupa o ulap ang seedable o naglalaman ng mas maraming moisture. Ang isang araw daw na cloud seeding ay nagkakahalaga yan ng 80,000 pesos hanggang 100,000 piso. Samantala, sa Metro Manila, hinihikayat naman ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora ang pagtatayo ng mga water catchment facility sa buong Metro Manila. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Todo ngayon ang ginagawang hakbang ng ating bansa para maiwasan ang bird flu outbreak na nangyari na rin sa ibang mga bansa. Kaugnay nito ay bineberipika ng Bureau of Plant Industry ang mga panabong na manok na dinala umano sa kanilang tanggapan na nagmula sa California, kung saan ay mayroon namang na-record na outbreak ng highly pathogenic avian influenza.
Kung kaya't, ayon nga kay Bureau of Animal Industry Director Enrico Miguel Capulong, hindi na dapat magpakampante anuman ang source o pinanggalingan at may kinalaman pa rin doon sa mga quarantine protocols na kanilang pinapairal. Dapat umano itong sundin at walang exemption kung ang bansa na pinanggalingan ay may mga kaso ng bird flu. Ayon pa sa naturang ahensya, lahat ng 378 game fowl na mula sa United States ay inilagay sa temporary quarantine at agad na pinakawalan matapos namang magnegatibo sa kanilang mga isinagawang pagsusuri ukol naman sa avian influenza. Saad din ni Director Capulong na magsasagawa ng random sampling ng 30 ibon at subjected yan sa influenza test para naman matiyak ang biosecurity ng ating bansa. Ang mga ibon, mga kabombo, ay nagmula sa Port Atlanta doon sa Georgia at dinala ng courier na mayroon namang kaukulang mga permit. Sapat ang kanilang bit-bit na dokumento para sa kargamento. Kabilang na ang certification mula naman sa Bureau of Animal Industry at yan ay mula doon sa Estados Unidos na nagpapakita ng negatibo sa bird flu ang naturang mga hayop na kanilang bit-bit patungo naman dito sa ating bansa. Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sectoral meeting kaninang umaga sa may palasyo ng Malacanang. Naging sentro nga ng sectoral meeting ang patungkol sa pagpapalakas pa ng senior high school sa bansa sa pamamagitan nga ng technical and vocational education and training. Layunin nga ng programa na maging handa ang mga senior high school na maging workforce at present sa sectoral meeting nga sina Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte, Executive Secretary Lucas Bersamin at Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Gayon din sina Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile at si SAPRA Secretary Antonio Lagdameo. Kasama rin sila TESDA Director General Suharto Magudadato at iba pang mga opisyal ng Department of Education at ng TESDA. Sa mga karagdagan pa nating balita, Ako muna tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Makibalita tayo dahil ang Philippine Maritime Zone Act ay nakalusot na dyan sa huling pagbasa ng Senado. Ano naman kaya magiging epekto nito sa ating kampanya at pinaigting na aktibidad dyan sa West Philippine Sea, lalo't may iba ring mga bansa na umaangkin ng naturang parte ng karagatan. May pagbabalita mula sa Senado, si Bombo JC Galvez. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang batas na naglalayong magtatag ng Philippine Maritime Zones na inaasahang magpapalakas sa pag-angkin ng Pilipinas sa mga pinagagawang teritoryo. Sa plenaryo, 23 mga senador ang pumabor, walang tumutol at wala ring nag-abstain. Ayon kay Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino, magpapalakas ang panukalang ito sa claim ng Pilipinas sa mga pinagagawang teritoryo, hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi kasama na rin ang claim ng Pilipinas sa Sabah. The Philippine Maritime Zones Law will continue to serve as a cornerstone of our maritime policy, protecting our sovereignty, promoting sustainable development, and securing our future prosperity. Kahit ano po ang mangyari ngayon sa Baho de Masinloc, kahit ano po ang mangyari ngayon sa karagatan ng West Philippine Sea, kahit ano po ang mangyari ngayon sa Benham Rise, Mr. President, nakatatak na po sa kasaysayan ang Philippine Maritime Zones Law na magiging bantayog ng ating kalayaan. Let us celebrate this momentous occasion with a renewed sense of purpose and determination to continue working for the betterment of our beloved country. Kaugnay nito, umaasa naman si Senator Sherwin Gatchalian, miyembro ng Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone, na maisa sa batas sa lalong madaling panahon ang panukalang ito dahil sa tensyon sa pinagagawang karagatan sa West Philippine Sea. Noong weekend, hinarang ng Chinese Coast Guard ang isang barko ng Pilipinas. Malapit yan sa Scarborough Shoal na naghahatid lamang ng gasolina at tulong sa mga mangingisdang Pilipino sa naturang lugar. Sinabi ng Philippine Coast Guard na nagkaroon sila ng kaparehong engkwentro sa karagatan noong nakalipas na linggo.
Sa oras na maging sangganap na batas, ay malinaw na tutukuyin ang mga maritime zone ng bansa, mag-harmonize ng domestic laws sa maritime territory, kasama rito ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Paliwanag pa ni Gatchalian, ang pagtatatag ng mga maritime zone ng bansa ay magpapatibay sa geographical na lawak ng maritime domain ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, nagpasaklolo na ang Philippine Coast Guard sa Meta na siyang nagpapatakbo ng Facebook. Ito ay para ma-recover ang kanilang page na nahack kahapon. Nabatid na una na silang kumukonsulta sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group para malaman kung paano napasok ang kanilang account sa kabila pa ng security setup nito. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, nagpasa na ang Coast Guard Public Affairs ng ibang detalye upang mabawi nila ang kanilang page. Maliban dito, makikipag-usap din ng Coast Guard Public Affairs sa Coast Guard Weapons, Communications, Electronics and Information System Command para magsagawa ng back-end operations upang ma-recover ang nahack na Facebook page ng ahensya. Bago ito, una nang nahack ang X-account ng Philippine Coast Guard pero kalaunan ay na-recover nila ito mula sa mga hackers. Habang kamakailan naman ay kasama rin sa hacking ang iba pang web portal at accounts ng iba pang tanggapan ng gobyerno ng Pilipinas. Samantala, target naman ng Department of Information and Communications Technology na doblehin pa ang dami ng free Wi-Fi sites dito sa ating bansa para sa taong ito. Yan ay upang suportahan ang implementasyon ng e-Local Government Unit ng Department of Interior and Local Government o DILG. Ang karagdagang free Wi-Fi sites ay itatatag sa ilalim yan ng broadband ng MASA program. Ang naturang programa ay bahagi nga ng sinusulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay flagship digitalization project ng Administrasyong Marcos kung saan alinsunod nga sa inisyatibong ito para sa commitment ng Pangulo na palawakin pa ang internet services sa buong kapuluan, partikular na sa mga liblib na lugar na hindi marating ng kasalukuyang serbisyo ng mga telco. Ang overall goal ng programa ay makapag-connect ang nasa 70 million free Wi-Fi users. Ayon nga sa ulat ni Department of Information and Communications Technology Undersecretary David Alberol Jr. na mayroon ng 25,000 free Wi-Fi sites sa buong Pilipinas bago matapos ang 2023. Samantala, ang naturang proyekto nga ay isang one-stop shop mobile application kung saan ay maaaring makapagproseso ng ilang serbisyo tulad na lamang ng business permit licensing, real estate o real property tax at maging ng health certificates, community tax at maraming iba pa. Upang mas maging epektibo naman ang implementasyon ng naturang programa, ayon pa kay Undersecretary Almerol, kailangan na paramihin ang libreng Wi-Fi connections lalo na sa mga local government units. Git pa niya, habang ipinapatupad ng Department of Interior and Local Government, Department of Information and Communications Technology at maging ng Anti-Red Tape Authority, ang naturang programa kailangan itong samahan ng connectivity. Sinabi naman ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na pinasimple na ng naturang ahensya ang proseso para naman sa ilang mga serbisyo ng pamahalaan. Yan ay upang tuluyan ng maipatupad ang actual digitalization ng naturang local government applications na gagamitin naman sa iba't ibang mga lugar mas mabilis kung cellphone ang gagamitin dito. Mas bibilis din umano ang proseso kung may reliable internet connection saan mang parte ng ating bansa. Nais nga kasi ng Pangulong Marcos na maging accessible para sa bawat Pilipino ang internet. Para sa kanya, ang pagkakaroon ng digital initiatives tulad na lamang ng broadband program at ng naturan mismong flagship program ay kritikal sa pagpapaunlad ng ating bansa na bumabangon mula naman sa epekto ng nagdaang pandemya.
Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Hinihimok ngayon ng Department of Agriculture ang mga bayan na apektado ng El Nino doon sa Mindoro na magdeklara na ng state of calamity. Samantala, ang naturang ahensya ay mahigpit naman ng minomonitor ang local traders para mapigilan ang hoarding ng sibuyas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Hinimok ng Department of Agriculture ang mga bayan na apektado ng El Nino sa Mindoro na magdeklara na ng state of calamity na mag-uudyok naman sa pagpapalabas ng mga pondo para mabawasan ang epekto ng tagtuyot. Inilabas ng Department of Agriculture ang pahayag matapos magdeklara ng state of calamity ang bayan ng Bulalakaw sa Oriental Mindoro dahil sa tindi ng pinsala sa agrikultura doon dulot ng El Nino. Dahil sa lumalalang sitwasyon, umaapila si Agriculture Secretary Tio Laurel Jr. sa mga local government units sa buong Mindoro na opisyal na magdeklara ng state of calamity kung kinakailangan. Ang nasabing deklarasyon ay magbibigay daan sa Department of Agriculture na magbigay ng komprehensibong tulong sa mga apektadong komunidad, kabilang ang tulong pinansyal, mga input sa agrikultura tulad ng mga buto ng pananim at mga alagang hayop. Ayon sa Municipal Agriculture Office, umabot na sa 65 million pesos at 27 million pesos ang pinsala sa mga pananim na sibuyas at palay sa Bulalakaw. Nasa 1,000 magsasaka na rin ang naapektuhan ayon kay Oriental Mindoro Governor Homerlito Dolor. Libu-libong ektarya ng palay at sibuyas ang nalantas sa mga bayan ng Bulalakaw at Mansalay sa Oriental Mindoro. Sa isang buwang walang ulan, natuyo na rin ang mga ilog na nagbibigay ng tubig sa mga bukirin. Tiniyak ng gobernador na may maibibigay na tulong sa mga apektadong magsasaka kahit na bumabangon pa ang lalawigan sa oil spill disaster noong nakaraang taon. Nagtalaga rin ang Department of Agriculture ng isang team para maghatid ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda sa isla. Dagdag pa ni Governor Dolor, kung magdedeklara pa ng state of calamity ang 3 pang munisipalidad, isa sa ilalim din sa parehong deklarasyon ang buong lalawigan ng Oriental Mindoro. Samantala sa ibang balita naman, mahigpit na tinututukan ngayon ng naturang kagawaran ang mga local traders para mapigilan ang hoarding sa sibuyas at pagtaas ng presyo nito sa merkado sa off-peak season. Alinsunod na rin yan sa direktiba ni Agriculture Secretary Tio Laurel Jr. Secretary, ang gusto niya makita talaga is yung accurate and real-time data. So isa yan sa mga gusto niya makita na datos na dapat tama, sigurado, accurate, real-time. Yung gaano karami yung harvest, gaano karami yung pumasok sa storage, yung lumabas, ganun. Tiniyak rin ng kagawaran na handa silang tulungan ng mga magsasaka, partikular na sa pagbebenta ng mga produkto nitong sibuyas, kasabay ng pansamantalang paghinto ng importasyon nito hanggang Hulyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Tiwala ang Department of Transportation ng Metro Manila Subway Project ay makakakuha ng patuloy na magiging pondo hanggang sa matapos ito at yung suporta mula sa Department of Finance ay magiging tuloy-tuloy din. Ang kauna-unahang underground railway ng ating bansa ay kasalukuyan ng pinupondohan ng 2 active loan agreements na pinasok ng gobyerno ng Pilipinas tungo naman sa mga financier ng naturang proyekto mula sa ibang mga bansa. Inaasahang papasok ito sa ikatlong tranche loan na nagkakahalaga naman ng 150 billion Japan yen sa taong kasalukuyan. Partikular na pagpasok ng Marso ay may siselyo ang naturang kasunduan. Ayon nga kay Transportation Secretary Jaime Bautista, tinatalakay na ng Department of Transportation sa National Economic and Development Authority UNEDA at Department of Finance ang pagproseso para naman sa mga document drafts hinggil sa loan deal na ibinigay ng Japan International Cooperation Agency o JICA at ng gobyerno mismo ng bansang Japan. Ayon kay Secretary Bautista, noong araw ng Lunes, ang Department of Finance ang nakipagnegosasyon para naman sa panig ng Japan International Cooperation Agency na kung saan ay suporta ang kanilang ipinakita
at ang JICA umano ay inaasahang magkakaloob ng mga karagdagang tulong para naman maisakatupar ng proyekto hanggang sa taong 2029. Sinamahan naman ni Secretary Bautista si Finance Secretary Ralph Recto sa pag-iinspeksyon at yan ay dun sa pag-drill ng tunnel na gagamitin para sa subway project at yan ay manggagaling dyan sa may Valenzuela Depot ng naturang subway project. Nangako itong si Secretary Recto na tutulungan ang naturang proyekto na makumpleto ang naturang programa sa takdang oras. Kasama rin sa Metro Manila Subway Project ang pagtatayo ng depot at 33 kilometrong railway line na binubuo naman ng 17 istasyon na mag-uugnay sa Valenzuela City hanggang sa Pasay City at may spar line sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport sa may area ng Parañaque City. Kapag operational na ay babawasan ng subway ang travel time mula dyan sa Valenzuela City hanggang Ninoy Aquino International Airport mula sa dating 1 oras at 30 minuto hanggang 35 minuto na lamang ang itatagal ng kada biyahe at magsiservisyo ito sa inaasahang aabot sa 519,000 na mga pasahero kada araw. Samantala sa iba pang mga balita, naiuwi na sa kaniyang pamilya sa Lawag, Ilocos Norte ang labi ng overseas Filipino worker na nasawi sa Kuwait. Ang nasawing Pinay worker ay kinilalang si Linda, 55 anyos, mula sa Barangay Tarag, Pagudpod, Ilocos Norte, na nagtrabaho sa Kuwait sa loob ng 1 dekada kasamang 2 iba pang residente din ng Ilocos Norte. Ayon sa pamilya ng nasawing Pinay worker, huli nilang nakausap si Linda noong Disyembre 29 ng taong 2023 at sa mga sumunod na araw ay hindi naanya nila ito na kontak. Noong Enero 11 naman ng kasalukuyang taon nang matanggap nila ang malungkot na balita mula sa Overseas Workers Welfare Administration sa Lawag City na patay na ang Pinay worker. Iginiit naman ng pamilya na magsasagawa sila ng autopsy sa labi ni Linda upang malaman ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Ayon pa sa asawa ng Pinay worker, mayroong mga isyu umano si Linda sa kapwa niya overseas Filipino worker na nagtatrabaho sa parehong employer. Nakikipagtulungan naman na ang pamilya ng nasawing overseas Filipino workers sa OWA at iba pang mga otoridad para ma-pursue ang naturang kaso. Sa oras na ito ng atin pong Bombo Network News ay dadako na tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan. Tinutukan ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. 4 na magkakamag-anak ang nasawi, 4 naman ang naitalang sugatan sa nangyaring sunog. Diyan sa lungsod ng Cebu, may pagbabalita ang Bombo Radio Cebu. Kalunos-lunos ang nangyari sa 4 na individual na natagpuang patay kung saan ang mga bangkay nito ay nasunog sa sitio Santa Lucia, Barangay Tinago, Cebu City matapos sumiklab ang sunog dakong alauna ng madaling araw, Pebrero 27. Kinilala ng otoridad ang 4 na bangkay na nasunog na 2 rito ay kasawang Oparolito Otadoy, Rosita Otadoy at ang 2 pang binatilyo na kanilang mga anak na kinilalang sila si Joseph Otadoy at Jeffrey Otadoy. Samantala, 4 pang individual ang nasugatan na kinilalang sila si Shana Ruby Rolan, Rose Ann Otadoy, Jimboy Otandoy at Emery Otadoy. Sinabi ng tagapagsalita ng Cebu City Fire Office na si FO2 Wendell Villanueva na nasa 15 kabahay ang napektuhan na kung saan 3 ang partially burned at 13 ang totally burned. Dagdag pa ng opisyal na mayroong 30 na pamilya ang nawala ng tirahan na napektuhan ang 70 individual. Tinatayang nasa 7 million ang halaga ng pinsala na kung saan ang sunog ay itinaas sa fourth alarm. Una nang iniulat ng Intelligence and Investigation Section ng Cebu City Fire Office na alas 3 ng madaling araw ay nawawala pa ang 4. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng sunog.
more or less 99% those missing would turn as casualties. Unfortunate that may nangyari na natunog early, and then there are several injured individuals nangyaring sunog. Fire arson investigation team of Cebu City Fire Station are still on the ground conducting in-depth investigation. Cause of fire is still under investigation. Ating napakinggan si Cebu City Fire Office spokesperson FO2 Wendell Villanueva. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantalang naitala namang pinsala sa pananim ng maisan sa Region 2 dahil sa El Nino, pumalo na yan sa 180 million pesos. Cloud seeding operation patuloy pa rin isinasagawa sa naturang rehiyon. Kaugnay niyan, may update pa ang Bombo Radio Kawayan. Umabot na sa 180 million pesos ang pinsalang idinulot ng El Nino phenomenon sa Region 2 ayon sa Kagawaran ng Pagsasaka o DA Region 2. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Paul Vincent Balao, El Nino Action Officer ng DA Region 2 na pinakaapektado ang mga pananim na mais dahil sa rain-fed ang mga ito. Sa ngayon ay meron ng reported na partially damaged na 8,737 hectares habang ang totally damaged naman ay nasa 276 hectares. Nilinaw naman niya na ang mga partially damaged ay nasa 50% pataas pa rin ang maani habang sa totally damaged ay nasa 10% naman o wala nang maani pa dahil sa natuyot na ang mga pananim. Kung susumahin, nasa 180 million pesos na ang total estimated loss sa mais ba lamang. Tiniyak naman ni Ginoong Balao na patuloy ang kanilang isinasagawang cloud seeding operation na pinondohan pa noong nakarang taon bilang paghahanda sa forecasted El Nino. Batay sa forecast ng Pag-asa, ang northern portion ng Isabela at southern portion ng Cagayan na nasa 240,000 hectares ang direktang maapektuhan ng tagtuyot. Anya kahit may El Nino o anumang kalamidad ay tiwala pa rin silang nasa 1 million metric tons pa rin ang produksyon ng mais sa rehiyon ngayong cropping season. With regards sa ating intervention, kung currently at nasa pawid na po yung ating eroplano na nagko-conduct ng cloud seeding operation. Continuous po ito na ginagawa. Ito po ay napondohan noong 2023 pa, isa sa paghahanda na ginawa po natin para dito sa forecasted El Nino. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Feli na nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako naman tayo matapos yung report hinggil sa epekto ng El Nino phenomenon dyan sa Hilagang Luzon. Ngayon naman dakuan natin ang Western Visayas dahil may lugar doon mga kabombo ang isa sa ilalim na sa state of calamity dahil naman sa lawak pa rin ang epekto nitong El Nino phenomenon. Alamin natin ang mga update na kalapyan ang Bombo Radio Iloilo. Posibleng ideklara ang state of calamity sa lalawigan ng Antique dahil sa epekto ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Antique Governor Rodora Cadiao, sinabi nito na dumarami ng bilang ng mga bayan sa Antique na nagpapasaklolo para matugunan ang epekto ng tagtuyot sa kanilang lugar. Ayon kay Cadiao, nababahala siya sa magiging epekto na mahabang tagtuyot sa agrikultura at maaring malagay sa panganib ang seguridad sa pagkain ng lalawigan. Anya, posibleng magdulot ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin ang mahabang tagtuyot dahil maapektuhan ito ang lokal na supply ng mga bilihin. Binigyang diin ni Cadiao na sa pamamagitan ng maagang pagdeklara ng state of calamity ay mapapabilis ang delivery ng mga kakailanganing tulong at serbisyo para sa lugar na tinamaan ng tagtuyot. Napag-alaman na umabot na sa halos 89 million pesos ang halaga ng pinsala ng tagtuyot sa Antique. 7 bayan naman na may maisan at 7 bayan rin na may palayan ang apektado ng El Nino sa lalawigan. We're just waiting for
for Isangoyan Panalwigan to declare the province in a state of calamity. But unfortunately, wala pa town nga nag-declare kang state of calamity. But the damage is going up. More on financial ang kinanglanan dahil na ginastrengthen naman ang health system. Si Antique Governor Dora Cadyawa para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetsanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Akit naman tayo dyan sa may Baguio City dahil nasa 10,000 cupcakes may tatampok sa Strawberry Festival sa La Trinidad, Benguet. Ang Guinness World Record naman bilang world's biggest strawberry cake, paghahandaan na rin ng lokal na pamahalaan. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Baguio. Puspusan na ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng La Trinidad, Benguet sa nalalapit na selebrasyon ng Strawberry Festival sa susunod na buwan. Inaabangan dito ang 10,000 na piraso ng strawberry cupcakes na ihahanda ng 4 na baker at maibebenta sa publiko sa murang halaga. Ayon kay La Trinidad Mayor Romy Salda, ang libu-libong strawberry cupcakes na maitatampok sa Strawberry Festival ay kapalit ng giant strawberry cake na taon-taon na ihinahanda ng kanilang munisipyo. Anya, paghahandaan nila ang giant strawberry cake sa susunod na taon para masungkit muli nila ang Guinness World Record bilang world's biggest strawberry cake o largest strawberry shortcake. Matatandaan na nasungkit nila ang nasabing parangal noong Marso 20, 2004 matapos may tala ang 9,622.29 na timbang ng giant cake. Ayon kay Salda, layunin ng Strawberry Festival na ipakilala sa buong bansa na ang strawberry ang one town one product ng kanilang munisipyo. Team the Strawberry Capital of the Philippines, Siromni Duting. I think we are just showing the soul of festivities that the strawberry is in the town. Siromni Duting is a Baloy word in which the produce of the town is strawberry, since it is our one town one product. Samantala, may tatampok ang 21 na local government unit-led activities at 10 community-led activities sa Strawberry Festival na magsisimula sa Marso 4 ng kasalukuyang taon. Matutunghayan rin ang mga highlights ng Strawberry Festival sa Marso 16 gaya ng street dancing parade at float parade na halalahukan ng 16 na barangay. Hindi rin mawawala ang drum and lyre na sasalihan ng 8 paaralan at cultural dance competition na lalahukan naman ng 10 grupo. Kaugnay nito, inaasahan si Senator Amy Marcos bilang pangunahing panauhin at ang sister cities ng munisipyo mula Malaysia, Indonesia, Japan at Guam. Dahil dito, hinikayat ni Valerie Olsim, Tourism Officer ng La Trinidad Benguet, ang publiko na makiisa sa selebrasyon ng Strawberry Festival. Ang tema ngayong taon ay La Trinidad, the Strawberry Capital of the Philippines. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat. Para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation ng iba pang update dyan sa malalaking kaganapan dyan sa City of Pines sa mga susunod nating balitaan. Samantala, itong paglagdaraw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa mga senior citizens doon sa panukala na tinatawag na Senior Citizens Act, isang panghikayat din daw ito para paabutin pa yung edad ng mga nakakatanda sa 100 years. Mga kabombo, paano nga ba ang ganitong estilo? Malaman natin. Ay pagbabalita ang Bombo Radio Dagupan. Isang panghihikayat sa lahat na umabot sa 1 taong gulang. Ganito nakikita ni Attorney Franklin Quijano, National Chairperson ng Commission of Senior Citizen, sa panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan kaugnay sa paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Senior Citizens Act na inamyendahan ng Republic Act No. 10868 kung saan nakapaloob ang probisyon ng pagbibigay ng sino mang aabot sa itinakdang edad ng 100,000 piso.
Sa nasabing batas ay makakatanggap ang mga nasa 80 taong gulang hanggang 75 taong gulang ng 10,000 pesos. Sinabi pa ni Quijano na ito ay pamamaraan para mas sumaba pa ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Samantala, batay naman sa Republic Act No. 11350 o mas kilala bilang National Commission of Senior Citizens Act ay nagtataas ng pagbuwag sa National Coordinating and Monitoring Board na nilikha sa ilalim ng Republic Act No. 9994 at ilipat ang matungkulin nito mula sa Department of Social Welfare and Development sa National Commission of Senior Citizens. May mandato ang komisyon na sisiguraduhin na ganap na maimplementa ang batas na ito, polisiya at mga programa ng pamahalaan para sa mga senior citizens. Saad pa nito na may mga pamamaraan naman sa pagtukoy sa mga senior citizens gaya na lamang ng rehistrasyon at online database para mas madaling malaman kung saan naninirahan ang mga ito. Siyempre, yung iba nagsasabing kung hindi namin maabot, baka naman pwedeng bigyan nyo kami sa 80 o 90. Yes. Itong batas na ito ay isang amendment at nagsabing pag umabot ka ng 80, makakatanggap ka na, 85 makakatanggap ka rin, 90 makakatanggap ka, 95 makakatanggap ka, and 100 makakatanggap ka. Ibig sabihin nito, actually, it's not about the money na tatanggapin. May pinag-uusapang pera, ngunit mas mahalaga yung sana hahaba pa ang buhay ng mga Pilipino. Sana gumawa pa tayo ng hakbang na tayo ay malusog para lalong hahaba ang buhay. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Dagupan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo RJ Jello. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang lokal na pamahalaan naman ng Pola sa may Oriental Mindoro unti-unti nang bumabangon mula sa naging epekto ng tumagas na langis. Kaugnay niyan, may pag-uulat pa ang Star FM Iloilo. Matapos ang halos isang taon mula na mabalot ng langis ang bayan ng Pola mula sa lumubog na MG Princess Empress oil tanker, formal nang inalis ito sa state of calamity. Matatandaan na lumubog ang MG Princess Empress sa karagatang sakop ng pagitan ng Nauhan at Pola noong ika-28 ng Pebrero taong 2023. Ang oil tanker ay naglalaman ng halos 800,000 litro ng used fuel oil nang lumubog ito. Nabalot na maitim at mabahong langis ang baybayin ng Nauhan at kalaunan ay mas maraming langis ang napadpad sa baybayin ng Pola. Nakakaabot din ang langis na ito sa halos lahat ng baybayin ng Oriental Mindoro na naging dahilan upang isailalim sa state of calamity ang lalawigan. Malaking suliranin ang hinarap ni Mayor Jennifer Mindanao Cruz, ngunit matapang niya itong hinarap kasama ang sangguniang bayan at mga mamamayan ng Pola. Anya, umaasa ito sa muling pagsigla ng kanilang turismo. Kung gusto niyo ng bundok, dagat, gusto niyo ng lawak, meron ang Pola. So yun yung pinapackage sa amin right now kasi before talagang after oil spill, wala talaga kami. No? Yung na-expect namin na padodoble yung 22,000 namin na pupunta sa Pola. Hopefully this time, matriple na. Sa pamamagitan ng pagkikipag-ugnayan ni Mayor Cruz sa mga national agencies, maraming tulong ang dumating sa kanilang bayan gaya ng 847 milyon na halaga ng gamot, bigas, inuming tubig at shelter materials, 1.2 billion na Quick Response Fund, 195 million mula sa Office of Civil Defense at dagdag na 45 million pesos mula sa Department of Health. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, ang undefeated Filipino boxer na si Charlie Suarez puspusan na ngayon ang kanyang ensayo para sa nalalapit nitong laban kontra naman sa undefeated din na boksingero mula naman sa Puerto Rico na si Henry Lebron at magaganap yan sa Estados Unidos. Alamin natin ang mga update na kalapyan ng Star FM Baguio. Puspusan na ang training ng undefeated Pinoy boxer na si Charlie Suarez kontra sa undefeated Puerto Rican boxer na si Henry Lebron sa kanilang gaganapin na laban sa Estados Unidos. Parehas na malinis ang record ng dalawang boksingero kung saan si Suarez ay may 16 na panalo at walang talo, habang si Lebron ay may 19 na panalo at wala ring talo. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 35-year-old Pinoy boxer na si Suarez, ibinahagi nito ang ilan sa kanyang mga ginagawang paghahanda sa naturang laban. Sinabi nito na mahalaga sa kanyang boxing career ang kanyang nalalapit na laban dahil ito ang tutulong para magkaroon ng world title bout sa hinaharap at makamit ang pangarap na maging kampiyon sa buong mundo. Masaya ako dahil binigyan po ako kami ng chance ng team ko na makalaban itong si Henry at isang title eliminator to.
IBF and WBO. Magandang laban at ito na yung pinaghandaan namin ng matagal na parang minimithi ng isang atleta, isang boksingero tulad ko na mapunta sa ganyang level, no? Kasi after that, yun na yung mga World Championship. So, hopefully, at pinagsumikapan namin, nagbutihan namin na makuha namin itong dalawang title belts na ito. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio's undefeated Pinoy boxer na si Charlie Suarez. Si Suarez ay ang IBF Intercontinental Super Featherweight Champion, WBC Asian Super Featherweight Champion at IBO Intercontinental Super Featherweight Champion. Samantalang si Lebron ang former WBO Latino Super Featherweight Champion. Ang Suarez-Lebron fight ay gaganapin sa April 13, 2024 sa Texas, USA. Iyan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Iniimbestigahan na ng Australian Police ang isang 61 anyos na lalaki dahil sa umano'y pananakit sa isang photographer sa Sydney noong madaling araw ng Martes. Kinilala ang nag-akusa na lalaki bilang ama umano ni Taylor Swift. Iniulat sa pulisya na ang isang 61 anyos na lalaki ay umano'y nanakit sa isang 51 anyos na lalaki sa may Neutral Bay Wharf bandang alas 2:30 ng umaga bago ito umalis sa lokasyon. Ayon sa tagapagsalita ng pulisya na si Alicia McCombsty, inihayag nga ng sinasabing biktima na si Ben McDonald sa AFP na ang lalaki ay ang ama ni Swift na si Scott Swift. Ayon kay McDonald, kinukunan niya ng litrato ang US pop icon sa isang super yacht sa may Sydney Harbor matapos daw ang huli nitong 4 na gig sa lungsod. Pero hinarangan umano siya ng payong sa mukha ng mga security ni Swift para pigilan siya sa pagkuha ng mga litrato. Pagkalis naman ni Taylor Swift ay sinabi ni McDonald na kinompronta siya ng ama nito at sinuntok siya sa mukha. Si Taylor Swift nga ay kasalukuyang nasa gitna ng kanyang worldwide blockbuster Eras Tour. Pupunta siya sa Singapore ngayong linggo para sa susunod na highest grossing musical tour of all time na mahigit $1 billion. Ayon na rin yan sa Polestar. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin hong mga taga-subaybay sa iba't ibang sulok ng ating bansa ay matutunghayan, mapapakinggan at mapapanood ninyo ang inyong mga paboritong programa sa pamamagitan mismo ng inyong dialekto na nais ninyong marinig at matunghayan. Mga kabombo, dyan sa bahagi ng Cagayan Valley, mapapakinggan ninyo at mapapanood sa ating Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Kawayan. Abang dito naman sa may area ng Pangasinan, available sa ating Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Dagupan. At akyat din naman doon sa may City of Pines, nariyan ang mga programa ng Bombo Radio Baguio live na live sa ating Facebook araw-araw. At para sa mga kababayan natin dyan sa tinaguriang Mayon Volcano Country na tinagurian yung lalawigan ng Albay at mga karatig na lugar, mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Legazpi. Sa ating mga kabombo naman po dyan sa may Cagayan Valley, maaari po kayong tumutok sa Bombo Radio Tugigaraw. At sa mga kababayan po natin na nariyan sa Ilocos Region, maaari po kayong tumutok sa Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At para sa mga Bicolano naman, maaari po kayong tumutok dyan lamang po sa Bombo Radio Naga. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyong Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us.
typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon balikan tanay linya sa aton sining mga bombo reporters may kantanan sa sining bypass operation ngaging kasas ang Regional Police Drug Enforcement Unit. Milyon naman nga balor sa illegal nga droga na recover. Check ta si Bombo Hananda sa latest. Please come in. Kanselado ang date sang mag-live-in partner matapos madakpan sa drug bypass operation nga ginkasas ang Regional Police Drug Enforcement Unit sa Zone 6 Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Ang mga nadakpan amo ang main target nga si Ronald Rendon, 41 anyos, sang Barangay Tanza, Bonifacio, Iloilo City. Kaupod ang iya live-in partner nga si Rodalyn Bautista, 20 anyos, kag residente sang San Rafael, Mandurriao. Nalakip naman diri Bombo Champo nga kabombo ang parokyano nga si Jemark Baronda, 27 anyos, sang Kalumpang Molo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Glenn Soliman, ang team leader sang Regional Police Drug Enforcement Unit, iya ginpahayag nga nakuhaan sang 17 ka plastic sachet kag 4 ka not tied nga shabu nga nagabugat 280 grams nga ginapatyan nga shabu sa mga subject nga may standard drug price nga 1,904,000 pesos. Suno man kay Soliman, nasobra na isa ka bulan ang pagmonitor nila sa main target nga si alias Onat, kag kaagi man ini siya dakop sa paglapas man sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Lakip man sa na-recover sa area amo ang ini nga cellphones, 38 caliber revolver kag iban pa nga non-drug items. Sa aton man nga pagpamangkotano na dito sa mga palibot sang ining boarding house nga ila ginatinirhan, ginaistaran kag ang ining mga kasilingan nila nga wala gid ni sila sang ihibalo nga amo gali ang ginabuhat sang ining mag-live-in partner dira sa ilang boarding house nga ginapanag-iyahan ni Alberto Baliarte kag suno man sa ila wala pa sang 1 week nga nagaboard dira ang mag-live-in partner kag nakibot gid lamang sila subong nga adlaw nga may nagpadulong didto nga katapos sang Regional Police Drug Enforcement Unit agod magkasas ang ining drug bypass operation. Ayari bala kay pamatian naton ang pahayag ni team leader sa Regional Police Drug Enforcement Unit, Police Captain Glenn Soliman. Duha ka lalaki, isa ka babae. Ang main target naton si alias Onat, 41 years old. Residente ni sa Barangay Tanza, Bonifacio, Iloilo City. Pero diri temporaryo ga puyo sa may Zone 6, Barangay Santo Niño Norte, Arevalo. Tapos ang isa ka babae nga live-in ni Onat si alias Inday, kag ang isa pang parokyano nila nga nadakpan naman mo si alias Mark. So kagina no mga around 10:42 AM diri sa area nagkasakit sa isa ka bypass operation together with the joint elements of ICPS-1 and CDEO ICPO. Kung sa diin nakakopla ni sa ICPS-1 si alias Onat. So nakabakal kita sang isang association suspected Cebu worth 12,000 pesos sa ilang aduwa sa iyang live-in. And then upon search, after the arrest, nag-search kita.
dito nakakuha pagkikita sa several sachets of suspected shabu, cellphones, isa ka .38 caliber revolver na sa posisyon ni Onat, and other non-drug items. So ang total sang shabu nga nakuha naton naglabot sa more or less 280 grams ang iyang kabugaton with the standard drug price of 1,904,000 pesos. Ano kadugay ng sila, sir, na monitor? Si Onat, naging subject sa kopla naton. Siguro mga sobra na isa ka bulan, no? Ang aton nga tutok na kapag monitor sa ila. Una, dito rin sa Iloilo City, sa city proper, and then later on, nag-transfer di siya. Siguro wala pa sa, mabulanan. May background din sa illegal drugs na preso na siya, anay? Ayo, kagi na siya dakop for a violation of Republic Act 965, nag-appeal man siya sa plea bargaining. Ano nga years? Ano nga years siya nakagawa, sir? Dali lang, i-check natin. Initial information, though, last September 2020 lang ang yang nga release. September 2020? Oo. Din sa sir kag din ang area of operation na? Bilog nga Iloilo City, kag ginamonitor man naton nga do may mga may mga items man siya nga gina-deliver outside the Iloilo City. Ang boarding house nga ni sir nga gina-istara nila do diri na din nakatabo ang mga transaksyon? Yes, may ara transaction, like for example ang aton subong kung nga transaction kung sa di sa dakpan diri niya tagin pa proceed sa iyang boarding house wherein with the help man sang aton nga community, especially yung tao sa palibot kag ang the owner of the boarding house itself nga do medyo gaduda man siya sa giyo sa aton nga subject, then nag-coordinate man siya aton and timing man nga ginamonitor natin yung subject kaga mo to nakakasakit na sa yes ma'am po. Tama na, nadakpan natin siya kaga na timing lang siya kagina during the transaction ari man siya kag nagabakal man, so nadala siya sa dakop. Dalago anay ang transaksyon ni Ronald, sir? Okay, kung makita mo dako ang drugs nga sa position nga na-recover nga sa iya. Wala man siya ganubo, isa sa 1 gram ang yang nga pagbaligya or pagtransaction. Sige, Inday nga living partner niya may record sa illegal drugs. Wala siya arrest record pero she was ineligible sa transaction. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Glenn Solimana Bombocham. Alright, so taga ginisagli taga city proper, tumandok kid pero dinala nag-star sa may Arevalo. Naga-board lang ini diri sila Bombocham kag masobra isa ka semana palang gid lamang diri sila. Kag ang boarding house do ginahimo niya nga do retail shop or pati pwede ka man dira kabakal tapos dira mo lang gamiton sistema bombohana? Ang pagplastar sang ining boarding house nila nga ginakasahan sang Drug-by-Bus operation ang ining surudlon sa Zone 6 Santo Niño Norte Arevalo, surudlon ini Bombocham kag tapos daw makitid-kitid gibala ang dalan sa pagpasulod kag tapos may 6 ka kwarto sa ining boarding house nga daw daan nakatama kag makitaan mo gani nga may mga buslot ng mga dingding kag daw tagpi na balang ilang nga mga atop sini kay daw temporary walang gid man nang siguro nga kung kilanglan gid bala sang nila nga may maistaran kag may makasahan sang ining pag retail o kon pag-repack nila sang ining mga illegal nga droga. Na-mention man ni Police Captain Glenn Soliman nga diri man mismo sa area sila garitel kadira man sila mismo nagagamit kag natimingan man nga naabutan man ang ining isa ka parokyano nga si Jemark nga dira man nagmakal mismo sa lugar kung sa diyan nagilang boarding house nga ginatinirala Bombocham. All right. Balita naggikan diri sa Arevalo, Iloilo City, ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa kaupod si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, basta radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa, kung alang-alang lang kag pigado lang ang monitoring sa aton sa mga kapulisan. Prosper na ni Banwa ang negosyo sining subject person nga si alias Unat ti mga isa man kabulan nga ila sini nga gintutukan agud lamang iya nga maadakpan ining nasambit karon nga persona ti lapit naman 2 ka milyon na nakuha sini sa iya nga illegal nga droga 17 ka sachet kon amo sini ang recoveries
sandig iya sa inventory sa aton sila magkapulisan, tinog kasubong iya nga lugar nga kung sa diin, dira iya pwede makabakal at the same time makagamit man sang illegal drugs kay do kasubong iya one-stop shop. Ang lugar, ang boarding house suitable gid para iya sa kasubong sini iya nga mga buluhaton kay man suludlon kag may iban pa to nga mga kwarto nga mga magagmay nga posible after mo bakal dira kung way ka pwestuhan dito ka na lang pwesto sa aton sini nga mga kabumbo mayo ni kay nadakpan karon sa aton sini ka pulisano pinagi sa bypass operation panigurado nga tido madugay-dugayan gid tiner sini sa sulod sa nga prisuan lakip na diri sa nga duha nga mga nagkaladakpan man ang iya sini nga live-in partner kag ang isa ka parokyano. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa kay Bombo Marisol Labinyas. Hibalon man naton ang latest update sa sining isa ka individual nga ginapahayag, ginabdak sa may banwa sang Pavia sang nakaligad siniya nga may nadlaw kag nasapuan dito sa may banwa sang Panitan Kapis. Tad-tad na iya sang buno ang iya sininga lawas. Sandig pagani sa mga impormasyon nga natipon sang Bombo Radio, nagalibog ang ulo subong. Sang Panitan Kapis PNP, may kantanan sa sining nasapuan iya nga bangkay. Kaysa ila sining nga pagpangusi sa banwa, way man sila sa may nakita dito nga mga palatandaan or balasihan nga dito ginhimo ang krimen. Bot silingon karon iya mga kauturan nga didto na gid lamang ginhalid ining bangkay sang jeepney driver. Ining si Ragni Fernandez Sison. May dugang nga follow-up report diri ang Bombo News Team with the Bombo Sol Binyasol. Sa report, please come in. Bombo Cham ginkumpirma sang chairman sang West Visayas Transport Cooperative na si Mr. Boyet Parcon nga nakaagi driver sang modernized jeep si Ragni Fernandez Sison sa ila kooperatiba sa diin sang Damlaglang na sapuan ini siya nga patay diri sa higad sang dalanon sang barangay Konsensya Panitan Kapis kag ginapatihan ginabdak ini sa may banwa sang Pavia sa diin may nakit-an gani nga 3 kabuno sa lawas ini. So ang ining si Ragni Fernandez Sison ang nagapang-idaron gali sang 51, isa ka jeepney driver kag residente sang barangay Poblasyon Ilawod, Lambunaw, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iyagin pahayag diri nga mga 2 man ka bulan nga nakadrive sang modernized jeep ining si Fernandez sa kooperatiba nila o kon Western Visayas Transport Cooperative sa diin ang ginamanihar sini nga rota diri sa may Pavia Terminal to Iloilo City kag vice versa sa diin gani dugang pa ni Mr. Parcon mga almost 1 month nga wala na ini kabalik sa pagbiyahe sa modernized gypsy season. Pero didto nahibaluan niya nga according man sa pila ka mga kolektor sang WVTC nga nagabiyahe naman liwat ining si season sang mga traditional jeepman sa amo nga kooperatiba nga ti ang ruta nga ginabiyahe niya diri na sa may ungka to diversion vice versa. Suno sa kay Mr. Parcon nga siya mismo naka-personal istorya, naka-interview kay sining season kag iya dirigin saysay nga sa iya man nga pag-background check maayo gid ang record sini season kay ti wala man siya may isaway diri o kon wala man sang agi bala nga insidente nga nagpasaway ang amo nga driver, and at the same time may ginpresenta man ini nga mga barangay clearance kag police clearance wherein klaro or wala sang record nga mga criminal records ang amo nga driver or si season. Kag ti dugang pa niya para mapasigurado man ang safety iya sang mga driver kag at the same time mga pasahero diri padayon nga ti maidid sila nga nagaparequire gid sa sining resume sa mga drivers bala nila, and at the same time pangitaan nila sang NBI clearance. Kung wala gani kuno sang NBI clearance dapat mai-present gid ini nga mga police clearance. Kag ti gaplano pagani sanday Mr. Boyet Parcon nga magpatigayon sila sa sining random drug test para ti maprotektahan man ang mga pasahero sang ilang nga kooperatiba. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Mr. Boyet Parcon.
Namon sa Coop, no? Ang ini nga traditional jeep, after sina, gawain niya sila balik sa amon nga mga bus, no? Ano nga ruta, sir, ang ginabiyahe sini, sir? Sang una, gabiyahin siya sa amon dito sa may highway, no? Padilla Terminal to Iloilo City. Via Diversion Road. Sa duwa lang nakabulan, sir, no? Amo lang gid na? Oo, amon lang nga. Okay. Pero hindi na siya miyembro ka co-op nyo? Ang iya lang nga jeep nga ginabiyahe? Ang iya nga jeep na ginabiyahe, sa Subong, membro namon sang Coop na no pro ito sa amon kina diri nga collector driver namon man nga membro na ang nagayban niya Subong is member man sang WDPC, no. Kaya tuhutugay sa niya din na almost 1 month na sa galing sa amon o nakabalik. Ano, sir, yung pagkilala nyo ni sa iya or any background man, sir? Sang una sa pag-interview ko na siya diri, okay man niya, may masaling pasa sa kung nga police clearance, may barangay clearance, amo naging bato na to. Sana po sa background namon, sa pagbiyahe do okay man siya. Okay man siya siling nga pasaway, siling abing reklamador. No, why do okay man siya nga driver namon, no? Dito sa may diversion namon nga ruta. Sir, ano yung last niya, sir, nga nakabiyahe dira sa inyo, sir? Hindi ko lang ma-console, no? Hindi ko lang mabalan kung anong adlaw, anong bulan. Kasi do lain nila ang kakapot sa ako sa XR na, no? Yung mga record nila, no? Ipacheck ko lang kung ano ni siya nga bulan na nadula diri nagkalin sa aton nga modernized jeep. Kaya ito nga mabalaan ninyo, no? Ipacheck lang sa babaw. Okay. Sir, at from my end na lang, sir, ano ning ginaobra mo para masigurado ang mga background sang mga nagabiyahe sa inyo nga co-op, and at the same time, ang inyo na lang nga preemptive measure para siyempre maprotektahan man ining mga drivers and at the same time mga pasahero, sir? Sa amon diri may number 1 amon diri ang mga requirements sa ang iyang resume. Ikaduwa ang aton nga NBI clearance, wala ka sa NBI clearance, police clearance, no? Bali ang ikaduwa amo ni ilang ang sa barangay clearance nato, no? Di nagapasan sila di sa aton sa ilang mga requirements. Kado okay man, no? Kay ti gaplano ko lang kami gani nga marandom drug test kami kay mula nga kinanglanong ginatoy na para maprotektahan man ang aton sinudiri mga pasahero, no? Why man ising background diri sa amon siya nga malain kay di driver dati hindi siya driver man sa traditional jeep naton nga apply diri sa aton kagakilala mo ni siya sa mga driver naton diri kay di nga biyayan niya siya mga membro man sa WDP siya mga traditional jeep. Bali ang tungtumans nga to gali, sir, modernized na to, traditional to? Ang pagbiyahe diri sa amon is modern jeep. Modern jeep na iya ginako. Nabatian dire Bombocham ang kabahin sang pahayag ni Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative kag Padayon Subong nga ginapangayuan man ginapang-retrieve ang iban nga mga files dire para mapresenta man sa aton dire nga kahanginan ang iban pagid nga mga background sini ni Ragni Fernandez Season, Bombocham. Pero sa bahin sang WVTC sa iya sini nga pag-apply dira ang iya sini nga mga police records clear man niya Bombosol? Yes, Bombocham, suno kay Mr. Boyet Parcon, personal niya mismo nga na-interview ini si Season sa diin maayo man kuno ini nga tawo, klaro ang ginpresenta niya barangay clearance clear, and at the same time may ginpresenta ini siya nga police clearance nga wala siya sang record diri iya man sa ginhalina niya sa may banwasang Lambunaw, Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Marisol Binyas sa imo sining follow-up report. Now, kung lantawon naton ang sitwasyon sang biktima, nakangkon ini sang 13 kapilas tuga sang pagkabuno. Ano ay ang rason kung nga 13 gid kabuno ang iya siningagin agom. Una-una nga magasulod sa aton sininga paminsaron kung amo sining mabatian naton nga 13 gid ang pilas tugas ang pagkabuno, makambal kita gilayon nga
Grabe guro ang kaakig sang responsable or mga responsable or ining naghimo or nagbuno sa iya. Kay kon tuyo mo man lang ini nga patyonti, makabuno ka isa duha sa mga sasabahin sang lawas siya nga ti. Kung manugbuno, gidiya kung kriminal gid ang suspect or mga suspitsado, matultulan nila kung diin nila iya iguon ang isa ka tao nga luyag nila patyon. Pero nga atre, sigid kabuno. Oh? Nagasulod man dayon sa aton siniya nga paminsaron bisan ikaw guro nga nagapamati subong. Ang senaryo bala sirkumstansya nga kung ikaw akig-akig gid sa isa ka tawo do halos siya makahambal ka nga madakpan talang ka. Ring the bells mo lang wala lagob sakon. Oh, mga kasubong sinabala nga sirkumstansya mga senaryo. Kung grabe gid ang imo sini nga kaugot na impito ka or nag-alalawas na gid ang kaakig mo sa isa ka tawo, masami nga ginaambal nga itlog mo lang way lagob sa akon kung ako itlog mo lang way pila sa ako mga dakop simo. Ti kung sa kasubong sina nga senaryo sa aton sini nga mga kabombo, dira pa lang maka-plastar na kita sang mga balasihan sa sitwasyon sang krimen. Ang naghimo sini sa iya o ang mga tao nga yara sa likod sini may madalom nga kaakig. Batok sa sining nasambit karon nga biktima. Now, ang pamangkot dason sa ano? Paano na aking ining tao or mga tao sa iya kay ti naga-drive ini siya sa salakyan, nakaagi man niyo sa Western Visayas sa Transport Cooperative. As per the information from the chairman, na si Mr. Boyet Parcon, personal niya ini nga na-interview kag nakita niya sa mga records nga clear man sa mga pulis sa clearance niya, so on and so forth. Waay sang record or mambal naton malain nga record ining biktima as per sa pagpresentarya sa mga dokumento sa iya sini nga pag-apply bilang driver sa Western Visayas Transport Cooperative. Oh? Sa aton sini makabombo. Now, dugang pagid sini naton nga mga dapat husisaon kag sabahin man sa aton sini makapulisan. Ining impormasyon banwa nga ang krimen wala natabo sa banwa sang panitan. Ini sandig sa mga impormasyon nga nakalabot diri sa waay natabo sa panitan kapis bangod nga sa area nga kun sa diin ini siya nasapuan waay man dito sa mga palatandaan nga nagkalahapay abi ang hilamon, may mga tinulo sang dugo nga nagapakita nga posible ginguyod to siya, dito sila nagskrimahay nga duwa or whatsoever. Dito lang siya nasapuan, as a matter of fact, kani pagkasapo siya, doon natabunan pa ni siya sang mga hilamon. Oh, yung kubala bombo Omel, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, kagang, araw, do hungod pa gani nga tinabunan siya sa mga hilamon, oh. Kag alagyan pa ini nga kung sa diin siya nga gindo kasubong nga gintagbong lang dito. Sandig man sa mga impormasyon nga na baton sa nga Bombo Radio, ang krimen natabo sa banwa iya sang Pavia mismo. Ini as per information. Pero aton sini iya nga i-counter-check sa aton sini kapulisan, partikularmente sa bahin karon sang Pavia PNP, ining nasambit karon iya nga mga impormasyon.
Kag suno man gani sa mga impormasyon nga nagalabot diri sa inyo siningalagad, ang Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station ang yara subong sa Banwa sang Panitan agud iya nga magkandak sang dugang pagin-sini nga pagpangusisa. Kay mismo ang mga pulis dito iya sa bahin karon sang Panitan Municipal Police Station ang nagalibog man ang ulo kun nga may nasapwan dito nga bangkay nga ginpaarakan sang buno, nakaangkon sang 13 ka mga pilas. Hindi man iya taga Banwa sang Panitan or even sa mga lapit nga Banwa sa probinsya sang Capiz. Kunti ini siya ang taga Banwa iya sang Lambunaw, Iloilo. Diri karon kag damo sang palamangkutanon nga dapat sini iya mahibaluan. Hilabi pa sang pamilya sining biktima kag as per sa mga laragway nga ginapakita ta i-double check ta pa ni kung ang walaya sining nga tieldo na deform gid yani Bombo Omelo. Lakip pa bala ini sa mga pilas niya sang ini siya ang gin patay or base nagkalaliw, aslang ni nagkalabali lang ining tiil niya, pero pasensya sa nagapanyaga. Sa sining pagtagbong or paghaboy na sa iya sa alagyan dito iya sa may Panitan, Capiz. Tidako karon iya nga palaligban kung ano ang rason or madalom sining rason sa likod sang kamatayon or pagpatay sa kay Ragni Fernandez Sison. Kag ginapahayag ano ka matuod nga ini siya ang ginabdak, ginkuha sang pila ka mga personalidad, mga tawo dito iya sa may Banwa sang Pavia. Ang information naton sa aton sini nga mga kabumbodo sa deka ni siya gapuli. I-counter check ta pa ni kung ano nga deka kay do kadamo na sang deka home subong sa Banwa sang Pavia sa aton sini nga mga kabumbo. Inagapabilin karon sini iya nga palaligban sa bahin sa aton sini mga kapulisan ining hitabo Banwa. But sa mga nakita naton nga senaryo, apisar nga ti hindi ini conclusive, pero makahambal kita nga ang tawo or mga tawo sa likod sang pagpatay sa kay Ragni Sison ang may kaakig sa iya. May kaakig sa iya. Kag ining pagsapo sa iya sa Panitan, Capiz, di may posibilidad man Banwa nga pagpalikaw or pabudlay sa aton sini mga kapulisan sa paghusisa, pag-imbestigar para nga mangin libre kag unsolved ining kaso. Pero ko'y nagapati kung nga tutukan gini sang aton sini nga kapulisan sa Pavia PNP kag sang Iloilo Police sa Provincial Office, lakip man siyempre sa bulig sang Capiz Provincial Police Office, partikularmente sa Banwa iya sang Panitan sa dugang man sininila iya or coordination pagka-coordinate sa pagpangusisa sa bahin karon sang Pavia PNP. Kay as per initial information diri kunong krimen na tabo sa Banwa sang or sa probinsya sang Iloilo, as per information subject to be confirmed, Banwa man sang Pavia, pero dito lang siya ginwigit or ginhaboy sa Panitan, Capiz. 29 minuto sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto, aton sini iya nga iplastar diri ang paghatag man sa nagakigo sini nga pagtamod sa sining El Nino phenomenon. Ang agricultural sector diri sa syudad hindi ko apektado iya. Suno pa sa City Agriculturist Office. Lakip na sina diri karon
pila ka mga boarding house nga may notice for closure, wala sa gyapon maka kumplito sang ila sini nga requirements, apisar nga nagahilapit na lang ang nga deadline. Kag ang city government na magahatag kuno iya sang ayuda sa mga na-displace nga mga borders. Malikantay ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang First Friday Mass sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang First Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa Marso 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani agud indi kita tuman nga maapektuhan kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig, indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! In standard na time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa uto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang agriculture sector diri sa syudad sa Iloilo hindi man kuno apektado sunod sa City Agriculturista Office. Di agriculture sector yay, pero mga pumuluyo di apektado na. Way pakabot ang El Nino, nagapunga-punga na sang kawhaw, bangod sang kapigado man, kagawalang ka-effort sa bahin karon iya sang aton sining water distribution facility or ang aton sining ang kompanya nga ang iya sining primary mandate is to distribute potable water sa mga konsumidor diri sa syudad sa Iloilo sa aton sining mga kabumbo. Apisar nga ti sa bahin iya gani from bulk water suppliers and particularmente sa flow water madamo sa mga ginapatigayon sini iya mga nagkalalain sini nga effort agud lamang iya nga mapasiguro nga uninterrupted ang pag-treat no sang tubig agud nga may ara sang isupply sa water distribution facility. I-check naton bala si Bombo Gladwin Gustilo sa iya sini nga follow-up report kay hindi magin sini kuno amo na kapiktado ang agriculture sector sa syudad sang Iloilo. Glad sa report na please come in.
Bombo Champ, ang agricultural sector sa syudad sa Iloilo wala naapektuhan sa El Nino. Inibase man sa assessment sa Iloilo City Agriculture Office. Suno diri kay Mr. Inigo Garinggalaw, ang head sa Iloilo City Agriculture Office, iya diri gimpayag nga hindi pa apektado ang patubas sang humay sa mga mangunguma diri sa syudad sa Iloilo. May bastante man nga supply sang tubig ang mga nagatanom sang high value crops kag padayon man ang produksyon sa mga utan kag prutas. Payag pa ni Garinggalaw mas temprano diri nga nagtanom sang humay ang mga mangunguma bilang paghanda man sa El Nino gani isang bulan pa lamang sang Pebrero nakapatubas na ini Bombo Champ. Nahibaluan nga wala pa nakasulod no sa kriteriya ang syudad agud ipaidalo man ini sa state of calamity. Ti ginsiling man diri ni Garinggalaw wala pa nila makita ini nga mga sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo. Ti ang first cropping sa mga rice diri temprano pa ini pinaka-harvest man ini sang Manami. Ang second cropping tina early man ini nga na harvest man ti ginalauman sa end of February makuha or ma-harvest na ini Bombo Champ. Ti bastante man diri ang source no sang tubig sa pag bunyag no sang pila ka mga tanom kag mga ulutanon diri sa syudad sang Iloilo. Ti ang livestock man ti mas manami man diri ang produksyon ti ang pagpangitlog sa mga manok kag wala man sang problema ang mga kasapatan diri sa syudad sang Iloilo. Ti base man diri sa weather outlook sang Pag-asa ti maeksperiensyahan man ang dry spell no sa syudad sang Iloilo sa katapusan sang Pebrero tubtob sa Marso. Ti gina-monitor pa nila ini Bombo Champ tubtob sa bulan sang Mayo man. Ti hindi na kinanglan pa ang maghimo man ang syudad sang Iloilo sa contingency plan sa ang agricultural sector sang syudad ti paghanda man sang El Nino phenomenon. Tingin payag pa diri sang natungdan ti madugay nga mayara sila nga nakaplastar man nga mga programa ang opisina sa pag-address man sini nga El Nino. Dugang pa diri ni Garinggalaw tinasaad na sa regular programming sang syudad ang mitigation activity agud ti mahaganhagan ang epekto sang El Nino sa mga mangunguma. Tis pagkamatuod payag pa niya mayara sang climate resilience program ang syudad sa diin naka-exister na ini ang small scale irrigation project kag water system projects sang barangay level. Yari bala pa matian naton diri ang payag ni Mr. Inigo Garinggalaw, ang head sang Iloilo City Agriculture Office sa aton interview. Heads up na kita sila last year pa. No? So because of that, the City Agri Office, mapalikuan na yan. Sa first cropping, ang BA Region 6 gave out high yielding seeds. Kag we were able to download it to the farmers on time. Hindi temprano ta. To the point nga first cropping na to sang rice, tandaan yung rice na siya, aqua na siya. Siya ang damo requirement sa tubig. So, we were trying to lagas isang first cropping ng mga temprano siya so that maka-harvest sila temprano so that ang second cropping pag nga lesser na abi ang hectarage siya will also be early and matiming siya nga February ma-harvest. So we managed to do that kag ang namin to sa first crop kay ang usual naton ng 186 hectares located in Lanit, Kamalig, mga munang peri-urbans naton nahimo sa 223 kay tungod nga early. Kag ato ang wanted nga El Nino nga dumdum ta matupa siya October dito sa Galisay nagdiros nagtupa. So hindi lang na notice nyo last year to nagdudul namin ang timpla sa ulan. So namin ilang nga harvest and then ang turnover readily may mga 82 hectares nga nagtanong pag-igis ang second crop which pagtapos ni February ubos din sila gawa no ubos-ubos na sing harvest. So daw wala kita yun naapektuhan sa agri sector masyado as of now. And as of November early man sila nga nagtanong na sang high value crops meaning mga utan mga muna na siya kag mga tanom nga usual man na niya pagkanto sa summer kay ma-notice nyo ang El Nino bladri sa aton ang drought naga-follow man siya bisang do usual nga summer months. So para sa farmer
the usual pa man subong, except pareho sa kampal ni Mambing kung mag-intense siya tudo-tudo. So, tasok sila, may mga sources of water sila because ang ilang mga tanong is hindi siya kinanglan flooding. Kinanglan siya bunyag. So, what we do was kaya mo lang na kina-adjust naman ang chimpo sa tao, kaya perminas na kakanto sa field, mainit, and then we propagate inang immorts bala. Tandaan nyo, ang hindi lang ni init ang nagpa-dry tudo, kay mahangin pag inabi. So, duwa na ang combination, hangin and init, is gadasig sa dry. That's why nga, grabe gusto ko ang pagdasig sa dry. So, kung hapinaan ina ang mga dalom sa mga tanom, especially ang high value crops, hindi siya magdali-dali ang moisture ya magwater. And then, going to the barangays, wala nyo man siguro kung may mga communal gardens, kita, JPT Escapes, ang subong naka-kick off na ang women on container gardening naton. Nga gapropagate kita sa container gardening, kay lesser na niya nga tubig ang gamito niya. Kag pwede na siya sa mga inner city ginaton, kag mga urban areas, nga tandaan nyo basta gani mga mag-drought na, gasaka pa na presyo sa pagkaon. Kaya ang mga outside nga mga LGUs nga sa aton nga ikapasulot man sang utan, apektado man na sila. So amo na aton nga mga ginhimo, may poster man kami pagwaon, nakapasa man kami which naga-enjoy sa pag-conserve sa tubig. Kaga isa pa ito sa livestock na side naman, ginabantayan man na kaya basta gani mag-init gani, apektado man na siya ang sapat, no? Pero may araya sapat nga paninit na miyan siya, mas nami ang pangitlog, mas nami ang pang kay nag-dry mo hindi na utak, less ang mga microorganism nga makalalit. Kaga bala nyo wala no, we don't pray for rain nga tudo sa agri. Why? Kung umulan sa tudo, subong manutawag sa diya, mataktak ang mulag sa kwan sa paho. Glad? Nabatian naton diri ang kakabahin sa pagpayag ni Mr. Inigo Garinggalaw, ang head sang Iloilo City Agricultural Office. Ti magluwas sini may mga programa man nga ginapatuman diri ang city government ti kaangay sang small water impounding kag small farm reserve ti ko sa sa idalom sang small scale irrigation project no sang Agriculture Office diri sa syudad Bombochang. All right. Ini si Bombo Glangostino para sa number 1, a most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniyang follow-up report. Check ko naman this time ang another issue sa syudad sang Iloilo. May kang tanan sa mga boarding house. Kay way ni pinulok-pulok ang mga talatapan sang city government na kunway na patyan sang duha ka mga makaluluoy sini nga individual during the time may nagluntad sa nga sunog sa may barangay San Nicolas. Di subong ginastrikto na nila nga dapat tanan sini nga mga requirements makomply gid sa nga mga tag-iya sa nga boarding house. Di pila ka mga boarding house owner may notice for closure, no? Wala sa gyapon makaikutar sa mga requirements nila sa nagahilapit sini nga deadline. Anong latest sinadre? Balikan ko lang linya ni Bombosol Binyas. May kantanan sa sining issue kag ang city government now mahatag kuno sang ayuda para iya sa mga display sa borders kay may pila na daan ka mga ginpang serado na iya nga mga boarding house upon checking nga wala ini sila sang mga business permit or wala na ka-renew sa ila sini nga business permit sa city government. Kasunod man sang sunog nga nagluntad sa may San Nicolas nga ginkamatay sang duha ka mga personalidad. Kay tiyan mo lang hambal sini naton, no? Isa kunta niya sa mga mentalidad sang mga Pinoy or base iya lang niya sang Ilonggo, no? Nga ang mga pagsulundan gina-take for granted lang naton sa malawig sini iya nga tsimpo, magluwas sa gina-take for granted, ang iban sini ginakwartahan, ginabusuhan sa mga oportunista. Naglabot gid karon ng punto, naglabot gid ang tsimpo nga ginakasubo kag way taman ginapangayo nga may napatyan iya kag it turned out sa ginusisa wala gali maka-renew sa permit sa boarding house. Ti karon
ginukal iya nga mga ginukal nga mga subay ang mga talatapan dira iya sa city government nga amo ang may obligasyon sa pagpasiguro nga naga-comply kag may mga business permit ining mga boarding house. Bombosol sa dugang nga mga balita, please, Kamin. Bombotsam nagdangat sa 32 ka mga boarding houses sa may barangay San Nicolas La Paz ang ginhatagan iya sang notice for order or notice for closure. Sa diin matandaan nga bangod sa sunog na naglungtad man sa mga barangay nga gintunaan sang kamatayon gani sang duwa diri ka persona, ginstrikto na nagin-impose sang city government ining pagsulundan iya sa notice for closure sa amo nga mga boarding houses diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Alma Hamili, ang punong barangay sang San Nicolas La Paz, iyagin pahayag diri nga sa subong may ara nga napapanaugan sining notice for closure sa di nagdangat sa 22 ged ka mga boarding houses sa mga barangay nga ginpapanaog sang February 20 kagin panapikman. So ang kada mga boarding houses dire nga may notice for closure ang may mga tarpaulin iya nga nakasulat nga notice sa ila diri nga mga pertahan o kun ilang mga gate. So ginhatagan ini sila suno kay punong barangay Hamili sang pulo ka adlaw sang commission on boarding houses nga or boarding house commission nga mag-comply sa City Hall sang pila ka mga requirements nga kinahanglan para man ma-cancel ining closure sang ilang mga boarding houses. So diin amo na gani suno kay punong barangay Hamili nga gapatigayon man sang tuigan inspection ang Commission on Boarding Houses sa diin subong langgid nga tuig gin stricto nga ti na impose na gid man ining mga pagsulundan iya kung ano gid man ang insakto nga dapat kung may boarding house ikaw may mga nakasunod gid sa pagsulundan nga may ara sila. So adugang pa ni punong barangay Hamili na ang iban diri subong ang nagaproseso na sang ilang mga business permit sa among nga barangay, and at the same time kung magkuha ka dali diri ka business permit Bombotsam nagabalor ini sa 150 pesos pero sa iya diri nga pag-obserba kag at the same time pag monitor man kay ti siya ni ang naga-inspeksyon man subong kag hatag sa iya ang iban nga mga responsibilidad sang Commission on Boarding Houses with regard sa iya sa business permit kag ti nagabalor ina sa 150 pesos. Subong nagapanugyan ang punong barangay sang San Nicolas dire nga ang kalabanan or ining tanan bala nga ginpapanaugan sang notice ang dapat iya mag-comply subong pa lang ilabi na nga nagahilapit ang deadline sini. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si punong barangay Alma Hamili. 32 ka bilog dire nga gintagaan sang boarding house. 32 ka boarding house. Balisan oni sila sir kap ginhatagan ginbutangan sang notice for closure kag ano ning plastada sang Commission on Boarding House in regard sa pag-istorya sa ilang mga requirements nila kag kun saan uning deadline. Bali nag-start sila sang gintagan sila sang boarding house commission sang ginpatapikan sang tarpaulin sang February 20. Dayon sila gintagan sila sang 10 days para i-comply nila sa City Hall. May idea ikaw kap kung anong mga requirements nila kag ano ang reaksyon kalabanan nga or feedback nga nabatian? Bali ang gintagaan sila sang ang requirements sila na lang ang boarding house commission na lang naghatag sang requirements sa ila para i-comply nila sa city. May idea ikaw kap kung ano daw yung mga requirements? Wala ako idea kay ang sila na lang nakabalo ang owners sang boarding house sila na lang kabalo kung ano ang requirements nga ginhatag sila sang boarding house commission. Bali ni gani kap ginapatigayon ni every gani. Ginapatigayon ni sa inspection bali every year gakadto diri ang boarding house commission. Pero first time ni kap nga sila do kumbaga gin-enforce ining pagpatapik gid nga notice for closure sa Yes, subong nila gin-first gid sang boarding house commission kay kalabanan nga makuha lang diri sila sa barangay sang business permit for boarding house nga wala sila yaga comply sa City Hall. Anong coordination mo subong sa mga tag-iya di ka boarding houses ka? Anong baligi ang ilang kundi kitagana na sila sang requirements para sa city pero ang may requirements diri sa barangay ang ginakuha nila nga for business permit for barangay. Mga pila na ang nakakuha? Bali karon di ko pa wala pa ko idea pero gakuha di sila kay pamangkot ko pa ina sa amon nga tresurera kung pila tanan diri nakuha nila.
Bali, ano ka, panugyan mo na lang, kay ti lapit do lang deadline sa February 29 doon, panugyan mo sa mga ginpanghatagan diri sang notice. Sa tanan nga gintagaan sang notice, ginapangabay nga i-comply nyo gid ang inyo nga requirements para sige-sige ang inyo diri ang padayon ang sulod sang borders sa inyong boarding house. Kamusta diya kap ang pag-inspect mo man kapaw? Kamusta ang ginpapanaugan ni ka mga notice for closure? Ano ning mga kalabanan ka mga fail nila? Kabalo nga ma-inspection ang boarding house. Kagwala city. Oo, kagkalabanan pero may iban diri nga wala man sila diri kakuha sang business permit sa ila boarding house. Amoy na nga nakibot gid sila nga pag-inspection sang boarding house commission. Nabatian diri ang kabahin sang pahayag ni punong barangay Almahamili sang aton ma-interview. So pihak sang nagahilapit bala iya Bombosam nga deadline sa mga ginpapanaugan sining notice for closure. By the way, saan ang deadline now? 10 days ko na Bombosam. So halin ginpanaog ginhatag inibing order sang February 20. So no kay Kapitan Hamili kagti posible February 29 Bombosam ang deadline gid sini kay 10 days kuno mo nga butang tapabi March 1 or March 1, yes Bombosam. Okay. So sino kuno maproseso sini? Bali ang owner sa boarding houses Bombosam, bali makuha diri sila sang business permit sa may barangay hall sang San Nicolas, and at the same time may mga kay ambal bini punong barangay Hamili nga ang mga requirements iya ang nahibaluan naman lang or kumbaga ginistoryahan na iya sang commission on boarding house kag ang mga tag-iya ka boarding houses. Pero sa nag-interview kita sa pila ka mga tag-iya ka boarding houses, do wala man sila singingay kag mingoy kung ano man gid ang dapat nila i-comply diri Bombosam. Titani pinang bakol na lang nila kadus por dos sa taludtod tong mga nagkalantod dira sila. Kay way maglisa may ginahatag nga impormasyon to. Magbalik na sa liwat ang balong mo taga sa Nicolas sa pangbakulan nyo na lang sa taludtod sang Bratia. So nahibaluan nato na Bombosam kay ang iban diri kuno ginbutangan lang man sang notice for closure ang ila sining mga pertahan kag mga gates without knowledge sa ila bala mismo kung anong kung wala gin plastar kung anong mga requirements na kinahanglan. Pero on the other hand, nabalaan man na sang mga caretaker, nabalaan man na sang mga owner nga expire ng ila sini nga mga permit sa mga owner kag sa mga caretaker kung sino dira nagadumala sa boarding house. Hindi man kamo bala kung kisa pagago-gago nam lang ni. Doon mo na blang, pwede. Sige lang, importante, sigin ka. Gain ka man ka mo dira. So be responsible. Nga hikotaron nyo na ang inyo sining mga permits dira. Kung ano mga kinanglanon nyo para nga mapasigurado taman nga safe dira ang mga nag-aboard sa inyo. Di ba? Sol? Yes, Bombosam, amo na gani sa isa naton diri ka na interview kay ti isa mismo wala personal asa subong wala pa Japon sa sing may na hipotar diri nga mga requirements kag ti amo ni gani si Sir Rodi Tipanan or si Mr. Rodi Tipanan nagapangidaron sa 84 Bombosam kag ti madugay naman nga may boarding house diri sa may San Nicolas kag iya ginpahayag diri nga kung ano man gid kuno ang desisyon iya sang city government with regard sa ila diri nga boarding house nga isa sa mga nakabaton sa notice for closure isundon man lang niya pero sa plastada diri Bombosam nasubuan gid siya kung isirado ang boarding house niya kay ti kalabanan ka mga nagatiner diri sa iya mga estudyante ag subong may apat dira ka mga estudyante ang iban diri ang taga San Enrique ang iban taga Quinto Distrito kaga man nabala do isa man sa mga ginakaluuyan ginakasubuan niya nga kundi ay nabala masalin ining mga estudyante kay ang iban diri gani nagaplano pa especially sa mga relatives sini nga nasunugan man sang damlag lang dito sa may tragedy bala nga may duwa ka napatay do plano pa ni sila nga diri sila matiner kay Sir Tipanan pero amo na no kay sa subong wala pa sila mahikutar ang iya mga requirements pero aso no kay Mr. Tipanan nga base mga next day basta within this week tingwaon niya nga proseso ining mga requirements nga kinahanglan para iya sa boarding house para sinumpasan niya sa Commission on Boarding House or Boarding House Commission sa diin ginbulubanta niya gani nga posible magdangat sa 30,000 pesos ang balaydan sang kabilugan balang ang mga requirements para sa mahikutar ining mga Bombosam ang requirements gani para sa boarding house niya kagti amo na no do nagapanghakboy man ini siya
kay bangod pila ang kalabanan daan sa mga pumuluyo diri sa may bahin sang may San Nicolas ang ila diri nga pangitanan amo ining boarding house na para makabayad sila sa ilang mga bills Sige. at iban pa dira. Sa dugang bala nga pahayag. Hawidan ko guro anay na Sol kay wala nga lang nagitsimpo ta. Yes, Bombo Cham. Ini si Bombo Maricol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kida Bombo Sol Binyas. Sa mga owners ng boarding house, katalaka mamati sa inyo sininga whereas. Kay ako nakabalo, kag ikaw nakabalo ka man kung anong obligasyon mo nga dapat sininimutungdan responsibilidad mo bilang tag-iya, caretaker or whatsoever dira sang boarding house. Isa ka man sa Balakulon, hindi lang kayang taga boarding house commission or ang taga BPLO, ang Balakulon, not literally, no? Sa aton sinima kabumbo. Kung isa bala, dala man na iya sa bulyada sang emosyon naton nga lilintukin siya, duwa na to napatay, tapos amo pa nang mabaton ta nga istorya sa field nga daw pinangpaskilan lang to sila sang closure order, why man sila gani gin idukar or gin pabalo nga tay, nay, misis, sir, ma'am, toto, ang inyo siniya nga business permit expire na. Anong imuon nyo para iya nga marinyon yun eh? Kadto ka mo sa mo sini nga talatapan, amo sini mo sadto. Oh? Ano yang taga BPL o kagang taga boarding house commission now? Ano mga manugpataya ka mo STL? Nga malista lang ka mo ka numero? Payo pagani kung kisa manugpataya kay STL kay gina-explikaran ka o amuning kombinasyon sang intayan mo ha, 10-20, may double ka ni igo ka 3,000, kung triple ni ati bunggit orot mo, sintot sintamin, pahayo pa nga mga manupataya STL. Kung amo sining istorya, ha, nga may mga nagapalibog dira, nga mga nagapanag-iya sa nga boarding house, kag way sila may dukar, wala sila mambalan, way sila may explikaran sang maayo, ang diferensya ara karon sa aton sini nga gobyerno, ara sa city government. On the other hand, hindi ko man niya sila nga iatag ko lang tanan nga katungdanan sa BPLO kag sa boarding house commission, ginasukot ko man ang mga tag-iya sang boarding house. Oh, kay balaan ko nga balaan nyo kung saan o ma-expire inyo permit. Balaan ko, nga balaan nyo man kung paano nyo na i-process. Kag balaan ko, kag balaan nyo man kung diin ka mo makadto nga talatapan. Tiyang mga whereas na iya sa aton sinima kabumbo, oh, ipapilit na lang na yan sa papel. Kag tutdi kung may dabukan ka na. O kung hindi gani, kundo problema tas tubig subong ti balaan nyo na kuno imuon. Oh? Para iya nga mapasigurado, tabla mo ang mga ginikanan sa mga kabanwahanan, gapang hakroy kag halos tanan ginahimo sini nila. Agod nga mapatuon ang ila sini iya nga mga kabataan sa mga bunggaitan o nga mga universidad diri iya sa syudad sang Iloilo. Way labot sa allowance sa isa ka simana or isa ka bulan. Way labot sa tuition fee. Ginakarga man na kag ginapas-an nilang balayran sa boarding house para nga hindi amo sina kadako ang mangin gasto sa ila sini nga bata kag malapit dira iyang ila sini nga eskwelahan. Ti makasugata kanimo karon sang oportunista nga tag-iya sang boarding house. Perfect combination kag perfect partnership sila sa mga kwartaites nga tawo dira sa gobyerno. Kutinton sis gwaya. Amo na ka simple. Kag kung tani dulaon tanang amo sina iya nga formula kay formula ina for a disaster. Kabay pa.
Sa aton sini matag palamatila pa naging ko sa latin do. Sa aton sini nga pagpangalagad may iban pakita nga mga balita. But hindi nagipagtugod sa tiyempo. Ta standby na kamo sa couple lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the #1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang first Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa Marso 2 Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and welcome na sa Tuesday edition sa palatuntunan kahapon lamang program. Ika-27 na kita sa Pebrero, kag special day of course sa mga naga-birthday today. Ang iba sa una ginasunlog nila no kung 27th of February ikaw. But what the hey, at least naga-birthday, di ba? Anyway, kumusta naman ang inyong mga dapat yung i-accomplish dira? Ma-meet naman ang mga deadlines ta sa maulubrahon tada. Wala mo ko nag-set deadlines para sa inyong letters, pero gini-encourage ka mo ha. Nga the earlier, the better. Nga mapadala ninyo diri ang inyong makasaysayan so that mabasa man natin earlier. Again, this is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Kag this afternoon, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga matahong mga makasaysayan. And syempre, we left off yesterday with the story of Nong Muning. Kung sa diin nagahatag sa aton sa mga tips. Kaya ginahimo, yan ang nga advocacy. Ang mag-share sa mga tips base sa iyang mga inagyan so that ang iban ng mga tao would know, would be aware, would be informed, at the same time maka-benefit. Na sila man, kung aras sila sa sitwasyon nga naagyan niya sang una, at least kabalo na sila kuno nung ilang dapat nga himuon. Sige, padayon rin natin in just a little while ang sulat diri sa ato ni Nong Muning. Salamat gid, I hope ara nakamdira and feeling so comfortable, nakaplastar and busog. I hope busog. Kag nagapatuyo na daw. Or iban basi bago lang kabugta. Well then, good morning. This is Tita Regine and here's our song for you as I welcome you all. There is a KLP. This is from composer Joven Brihildo and ang nag-amba Michelle Calleja. You Are Mine. Welcome sa kahapon lamang program. Scattered into pieces, then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems alright. You gave me the reason to start. You love me with all of your heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine. Until the end of time. I was scared to fall in love, 'cause I just cry again. But you gave me the reason to start loving you with all of my heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you.
until the end of time. Until the end of time. Until the end of time. You are A very heartwarming song, exclusive dito sa Bombo Radio Philippines, from Michelle Calleja, who sang this song, You Are Mine, composed by Joven Brihildo. Hello again and good afternoon na dira sa inyo. I am about to continue the story ni Nong Muning, naging sugura naton yesterday. Actually, nag-share diri siya sa aton sa mga inagyan niya kung sa diin naghahatag siya tips at the same time, and nag-focus siya sa iyang story nga ini about sang benefits sang tubig, water, kung ikaw mapaso nga pwede gali, no, nga mas save ikaw from pain, and then daw kahapos lang sang pag-ayo sang imo nga paso, kung immediately after nga napaso ka within hindi ka lang maglapaw kuno 3 minutes nga mabasa mo dayon sa tubig nan ang imo nga paso. Sige, so yesterday gin-share niya sa aton nga kaagi siya nga napaso sang mantika, and then dito kita pundo sang napaso naman siya sang nagabukal-bukal nga aspalto nan. Ano bala no? Kasakit kung panumdumon mo lang. But anyway, naulaan ini siya kay tiwaya na kita nga nag-awas na gali. So kuha niya tani kay parang untat na no ang pag-awas, but tidugid nga naula sa iyang paa kay ibutang niya ini tani sa puno sang tubo busina sang iya kuno nga pump boat. Sige, continue kita diri. Tita Regine, wala ko dahil matalupang din nga nag-awas na ang nasambit nga aspalto. Sa ginalutuan ko, kag dinakop gid sang kalayo ang ginalutuan ko. Tagdali-dali ko ini ang ginhakwat, pero nabuyan. Nabuyan ko tungod nga sobra nga kainit. Tagbisan pa may hamil ang akon kamot, kag naulaan gid sa nagabukal, kag nagadabadaba nga aspalto. Ang duha ko katiil, halin sa tuhod, hasta sa may ibabaw sang dapadapa ko, nga nagadabdab ini. Tirayan ko singgit sa akon asawa nga siling ko patsyon ang kalayo sa ibabaw sang amon nga dapog. Kay mataas ini, mga tagahawa ko ang dapog, maayo lang kay semento. Samtang ako tana, nagalumpat ako sa suba, kay malapit man lang ang suba, mga 30 meters lang halin sa balay. Samtang nga nagadalagan ako tita, do nagabagrong ang kalayo sa duha ko katiil. Sa akon huna-huna, bisan ano lang ang matupan ko, basta hindi lang masunog ang duha ko katiil. Bangod sa suba, damo ang talaba. Sa pagpadahin ko sang pagtupa ko sa tubig, napatay dayon ang kalayo sa duha ko katiil. Kag nagkalapalos ang mga nagapilit nga aspalto, kag swerte gid lang kay madalom pa ang tubig sa suba. Kag naglangoy ako pahigad. Dayon ko singgit sa akon asawa, nga sudlan sang tubig ang balde, kag butangan sang ice, kay may refrigerator kami sado. Kag sang maduhol na sang asawa ko ang balde, gin amat-amat ko bubo sang tubig, ang duha ko katiil. Kag mga 15 minutos, nagasaka na ako sa pangpang sang suba, nga daw wala lang sang natabo, kag daw isaman ka milagro, nga bisan gamay lang nga pilas, wala gid. Wow! Terrible, no? Kag sang pagkaaga, nasugata akong akong tiya, nga tawgon ta lang kay Nanay Angging. Tita Reg ang pamangkot niya sa akon, Muning, panong tiil mo? Napaso gid bala? Kag ang sabat ko sa iya, lantawa bala? Balahibo ko lang ang nasunog, tita. Kay bisan 3rd degree, pwede pa nga mag-ayo. Basta maagapan lang ang pag-apply sang tubig.
Kay may isa ako kanabalitaan sa TV kag radyo nga may nasunog nga balay dito sa Metro Manila. 3 gid ka kabataan ang nasunog. Kay malapit gid ang suba. Ang 2 ka bata naglumpat sa suba. Kag ang isa ka bata wala. Kag ang 2 nga naglumpat sa suba, wala madala sa hospital. Pero ang isa gindala sa hospital kay 3rd degree burn na. Sa akon nga istorya, sa ligigid nga epektibo tungod na agihan ko gid ini tanan. Tuod. Hogali Tita Regine, may isa pa ako nga inagihan paagi sa napaso. Ang mabudlay ko nga bulngon, ang steam bala, ang usbong sa nagabukal sing madugay, kag kun mausbungan ang imo nga kamot, hindi magdalimaso. Ugaling madugay gid kag magugdaw ang kasakit. Kay natabuin na sa akon, mga 3 gid ka oras kag mabuksan ko sang gulpi ang kaldero kag nausbungan ang butkon ko. Kag ginhiruman ko man sa madugay kag madula ang sakit. Pero nag-agi gid sa butkon ang nausbungan. Kay nag-itom ini. Kag basi makabalik ako dira, ipakita ko ini sa imo ang nagaitom ko nga butkon. Kag Tita Regine, kabay ini akong true story, parte sa napaso, kung ma-apply na nila pananglitan, magpasalamat gid sila sa akon mga tips, parte sa mga napaso. Basta, hindi lang magsobra sa 3 ka minuto ang pag-apply o kung first aid, kay kung may kahigayon, bisan pa ipakita ko, live, para gid magpatigid sila sa akon. Kag diri ko natapuson ang akon mga tips sa inyo, parte sa napaso, kagabay nga aton tanan nga mga KLP lovers, regular man o kung hindi, may mga idea na sa sining akon ginpadala. Kagabay nga tanan nga mga nagapalamati, hatagan sang maayo nga lawas, kag panghuna-huna. Kag ubayan kita tanan sa mahal nga Dios. Upod man si Tita Regine, kag ang bugos niya nga pamilya. Ang tagpadala, Nong Muning, sang 4th District. Well, Nong Muning, salamat gid, no? Basta nag-attest gani ang isa ka tawo, kag naagyan niya gid ina iya, tila man laban, no? Tuod gid na, I'm sure. Hindi mo man ina pag-i-share diri sa amon kung wala mo na pamatud-an ina. Kaya naagyan mo gid, eksperyensyahan mo gid. Tuod ka, parang walang nangyari. Kinulbaan ako to sa aspalto nga imo nga gin bukal, no? Nga naulaan ka gid sa imo mga tuhod. May lang siguro kay ti nakadelargo ikaw. Tapos naglumpat ikaw dayon sa tubig, sa suba. Gani nga wala lang madugayan, no? Pagsaka mo daw wala, parang walang nangyari na. Pero ang pinakabudlay gali, inang steam, ang inusbong bala na, nagausbong bala nga kainit. Usually, no, kung nagaluto ikaw, tapos buksan mo ang imo nga linuto, na kung hindi ka aware, nga basi kung gabukal-bukal na ina, pag sungaw niya, sakla mo gid, ay amo na gali ang pinaka-delikado kay kung mapali siya nagaitom gid siya, no, even if ibutang mo na sa tubig. But anyway, sige, salamat gid, salamat sa imong mga pag-share sa ninyo diri sa amon testingan namon, lantawon namon. Although gapangamuyo gid kami nga kabay, no, hindi matabo nga mapaso kami. What if ever di ta kapulong, mga accident, mo ka isa lang gani nagapatubod ka lang sa tubig halin sa dispenser, manglingat-lingat ka, ay ala, ang tubig ininit gali, hindi na yan dito sa imo nga mag, nagatupa ko sa imo na yan nga mga kamot, ang gwa lapnos. Salamat gid ha, Nong Muning, sa yung mga pila ka mga tips nga imo nga gina-share diri sa amon, nga I'm sure makabulig man sa amon. Oras nato, that is now 29 minutes after 2 o'clock. Sa ating pagpanumbalik, may story diri nga i-share sa aton. Si the survivor of province of Iloilo. Sa pagbalik na nato nina,
This is Tita Regine. You're listening sa kahapon lamang program dito sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Magapanumbalik kita pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka... Sa pagdulong sa mga makalilingaw nga istorya, ari na ang sulat ni The Survivor of Province of Iloilo, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo Inday. Ako isa man ka maukod mo nga tagpalamati sa imo programa. Kung masubo gani ang ginabasa mo, nagatulo man ang duha ko. Kung masadya gani, nagakalipay man ako. Hasta nga nagplano ako nga masulat man. Inday, natawo ako nga hindi gid welcome sang pamilya ni mama. Luwas nga wala ako sang formal nga amay sang akon pagkatawo. May diferensya pa ang left eye ko. Gani, dako gid ang discrimination sa pamilya ni mama. Sa nagaedad ako sa 2 ka tuig, samtang nga nagalagaw-lagaw ako sa amon palibot, nakita ako sa asawa ni tatay. Ginkuha niya ako, gintago sa ilabalay, ginpailisan, ginpakaon sang maayo. Inday, ang bayo ko sa kay mama, lanot. Kay ginasimo-simo ako sa mga utod ni mama. Gani, sa ginkuha ako ni nanay, hindi na ako magpauli kay mama. Wala gid ako nagagwa-gwa, kay gusto ni mama, mabawi ako. Sa mula gid ako ni mama mabawi, nagbakasyon siya sa Cebu, agod malipatan na lang niya ako. Palangga gid ako ni nanay kag tatay. Hasta nakatapos ako sang elementarya sa amon nga barangay. Nagpadayon ako sang akon high school sa Banwa. Kag sa nakatapos ako sa high school, ginpadala ako sa Manila. Agod ipabulong ang akon nga mata. Wala gid sang swerte, kay patay na ang mga nerves. Gani, wala na lang gintandog. Si tatay, wala gin magdumdum.
nga mapuslanon ako. Wala na ako pagpa-eskwelaha sa college, pag-graduate ko sa high school. Pero pagkatapos ng 3 ka tuig, ginpakuha ako sang secretarial sa isa ka dako nga universidad sa Iloilo City. Nalipay gid si nanay kag tatay. Gani nagpa-enroll naman ako sa BSED. Nag-apply ako working student, kaya nakasulod ako as working student. Natapos ko ang kurso ko nga BSED, nga malipayon ang ako na may kag Iloy. Nag-substitute ako sa amon banwa. Kag pagkatapos sa isa ka tuig, ginkasal ako sa tawo nga choice man sang akon Iloy. May 5 kami ka anak, 2 ka babae, kag 3 ka lalaki. Ang akon mister nagaobra sa isa ka hotel sa Manila. Kag sang first year college na ang subang nga babae, napatay ang akon mister. Ginkuha ko siya sa Manila, kag ginpalubong diri sa amon banwa. Nag-ukod pagid ako sa pagserbisyo. Aside sa nagateach ako, nag-work ako sa simbahan, kag sa akon community. Masubo, mabudlay ang madula ang amay sang pamilya. Ilami na gid sa pagpaeskwela sa mga bata. Thank God, nakatapos sila, nga bisan tama ka budlay, wala ginadumdum kag ginabatyan. Inday subong, may balay ako. Comfortable. Survived. And I survived all the trials. 4 gid ang operasyon ko. Spinal column lumbar, thyroid, breast cancer, appendix cancer, cancer survivor ako, Tita Regine. Sa katapusan, nagapasalamat gid ako una sa tanan, sa mahal nga Dios, sa malawi ko nga kabuhi, sa akon mama nga nagbunag sa akon, sa akon tatay kag nanay nga ginpalangga gid nila ako, sa akon mga anak, sa akon mga kasimaryo nga nagaupod sa mga programa nga ginahimo ko. Sa inyo tanan dira in the Regine, madamo gid nga salamat. I love you all. The survivor sang province of Iloilo. So sa understanding ko, I do not know kung ni-tsakto ako, basi sa laman ako, no? Nga, siguro ang imo nga mother, ginpabusong sa imo nga father, but ang imo nga father, may pamilya na. Because you mentioned, no, nga sa naglagaw-lagaw ikaw, 2 years old ka, nakita ka sang asawa, sang imo nga tatay. Ginkuha kanila, and then gintago ka to nila sa ilang nga balay, ginpailisan, ginatipan, ginpakaon, ginpalangga. Kaya hindi ka naluyag. Nga magbalik pa sa imo nga mother, ang nagbunag sa imo because dito sa iya nga luyo, daw hindi ka baton sang iya nga family. I guess that explains it, no? Nga the fact nga siguro hindi niya luyag ang natabo sa imo nga mother nga ginpabusong siya sang isa ka tawo nga pamilyado na. But on the other hand, ka very swerte sa imo because ang imo nga mother nga ginakilala amo ini ang asawa sang imo gidya nga father. So ginpalangga ikaw, ginbaton ikaw, ginpatiti ikaw, ginpaeskwela ikaw. Ang imo nga mother, because wala ka na niya nakuha, you said naglakat na lang siya, nagpalayo na lang, naglakat sa Cebu para nga malimtan ka na lang. But kanami, no? Because these 2 people nga amo ang nag-raise sa imo, tiyang isa, obligasyon niya gid man inaya. Being your father, obligasyon niya gid man nga ti isa pupuhon ikaw, padakuon ikaw, paeskwelahon ikaw. But ang iya nga asawa, she has such a good heart, no? Ang iba na iya maakig na iya nga, hindi ko na iya sa bata nga na iya, kay tiya mo na ang ma-always remind sa akon at one time.
nagluib ikaw sa akon, pero siya hindi palangga kagid niya. Kag siya gani, no, nakakita sa imo, siya gani iya ang nag-atipan, nagpadako, nagpabisti, kag nagpa-eskwela sa imo. And from there, no, nabutangan sang maayo nga direksyon ang imo nga pagpangabuhi, you got education, and at the same time gitagaan man nila atensyon ang diferensya sang imo nga mata. Amula na ugaling, you said nga daw ulihin na because patay na ang mga nerves, so daw wala na sang tsansa nga makaayo pa. But nevertheless, no, sa kaayo nga gipakita nila sini sa imo, ang imo amay gid, and then ang iya nga asawa, hindi mo man malabot kung ano man ang imo nga nalabutan without these two very important persons sa imo nga kabuhi. Kag nami man, no, because bisan pa paano gina-acknowledge mo man, kag nagapalabot ka man sa imo nga pagpasalamat sa imo gid tunay nga iloy sa pagbunag sa imo. Why ta kabalo if you remained with her, kung ano man nga klase sang life ang ayhan nahatag niya sa imo. But with these two people, nabalantagid, no, nga nangin maayo ang dalagan sang imo nga pagpangabuhi, ginpaedukar ikaw, ginpadako ikaw sang manami. And so that's why, no, sa nagkapamilya ikaw, nangin manami man ang dalagan sa imo nga istorya, although naka-mention ka nga choice man sang imo nga iloy. Iloy nga asawa sang imo nga father, kagka very obedient man lang sa imo. Siguro along the way mo, nagustuhan mo naman ang ina nga lalaki. And so that's why, siguro nami man, happy man ang inyo nga nangin marriage. 5 kabilog ang inyo nga mga nangin anak. Although siya sa Manila. And then another trial sang napatay siya. And then ang imong subang, ara na sa kolehiyo. Kag ikaw alone ang nagpatapos ang imo nga mga kabataan. But all these things, imo nga na-survive. Ang kabudlay sa pagtaguyod sa mga kabataan, nga ikaw lang isa. And at the same time, survivor ikaw. Wow, pilagid ka mga operasyon ang imo nga gin-go through. And duha ka cancer cases ang imo nga nalampuwasan. God is really so good. And so that's why nga you chose nga mag-serve man sa inyo nga community, and ang ini nga mga ginpaagi sa imo sang Ginoo, mga rason ini para nga mas nangin malapit kapagid sa iya. Beautiful story. And now you said you're very comfortable and you're very happy, stable na, kasi siguro ang imong mga kabataan amo man. Thank you, Gid. You're a real survivor. The survivor sa province of Iloilo. 2:41 ang aton nga oras sa aton nga pagpanumbalik. Another story ang aton nga igadulong sa inyo. Sa gihapon, this is KLP. You're with Tita Regine. Importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas.
Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan. This time, with a story coming from Charan! Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, sa mga taga-pakinig ng Bombo Radio, sa mga mahyugon. Mga listeners, letter senders, ilabin na sa imo Tita Regine kay sa imong family. Again, good afternoon gid sa inyo tanan. Kung natuhoy sa akon, ayos lang, sulat-sulat, sang kasaysayan, mati-mati sa Bombo Radio, tulok-tulok, permi sa wall clock para di maulihi sa pagbasa sang kasaysayan ni Tita Regine. Abi nyo bala, sa itong isa ka adlaw, natulugan ako. Kag pagbugtaw ko, alas 2:40 na sang hapon. Halin sadto, hindi na ako magtulog kung hapon. My dearest, Tita Regine. Sabi mo, Tita Regine, wala na ako sa ginakawilihan pa nga iban, kundi ang mamati na lang sa Bombo Radio, ilibinigid sa makawiwili mga programa ang KLP. Amo na lang ini ang akon kalipayan, kay nagahatag sang kalipay sa akon nga tagipusoon. Tita, ang luyag ko i-share sa imo karon ang parte sa akon apo, nga anak sang akon hinablos sa Sara sang una. Balan mo, Tita, nakadayon sa amon balay sang una, kay nakaobra sa isa ka factory nga seller sa mga dressed chickens diri sa amon nga barangay. HRM graduate kag soltero pa. Amon ni siya ginapatigayon sa isa ka nurse nga anak sang amon close nga kumare. Duha ang utod nga nurse man sa Amerika kag may malapad nga rice land sa isa ka barangay diri sa amon. Wala siya magpa-Amerika, kay siya ang nag-attender sa ilang gasoline station sa Ungka, sang una. Gindala namon sa akon bayaw nga may kotse sa ilabalay sa Haro, pero wala siya didto, kay didto siya sa gasoline station. Ginatawgan sang ila katulong nga may bisita. Di malas gid tita, kay nagsugataay ang amon nga salakyan sadto. Wala naman magkitaay. Isa ka bes, nagkadto kami sang apo ko sa gasoline station, pero tulok-tulok lang siya. Way man lang sila hambal-hambal. Silinggani isang bana sang iya pakaisa, ambal niya antiparing, ang matalaw ang sulog mo. Gusto niya ang amon mo nga manok ang magpalapit sa imo sulog nga manok. Sabat ko, ti, way kita sang mahimo. Tita Regine, kung gabi sa balay, ginasugo ko gani magtawag sa cellphone. One time, nagbakal ako sang Valentine's card, kagin padala niya man. Abi mo tita, sila niya permi sa akon, amo ini. Lola, gusto ko iya mga sawa, imol. Hindi ako iya mga sawa sang manggaranon. Abi mo tita, bisan ano ang amo niya pagpatigayon, nagahipos lang. Kay hindi siya sang manggaranon. Siling namon nga daw sa GAGO, ang babae, nurse, maputi, matahong, mabuot, wala sa payan nga sa bilog nga barangay, sila ang may malapad nga lupa kag palayan. Tita, sang ulihi,
nakapangasawa ining akon nga apo sang babae nga medyo tumboy-tumboy yun. Nga siling mapulis pero wala man madayon. May anak sila nga isa ka lalaki. Siguro grade 5 or grade 6 na. Ang asawa, nagpa-domestic helper sa Kuwait. Sang may balay pa ako, nakapauli siya. Pero hasta subong, why na ako kahibalo kung ara siya o nagbalik sa Kuwait. Tita, medyo nagbulagay sila subong. Kaya ang apo ko nga ini, nangasawa sang babae nga taga Bulacan, nga may 2 or 3 ka mga anak. Kung mayo siya, kag nagpati sa amon, tani maunlad ang iya pangabuhi. Why siya nagpati sa amon? Ti, ano ang naabutan niya karon? Nagadipara sa mga bata sang babae nga hindi niya tunay nga mga anak. Amo na gani, tita? Kung nagpati siya sa amon, maayo, maunlad ang iya kahimtangan subo. Tita, kung tani, kung masinulundon siya, maayo ang iya naabutan. Ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Tita Regine, ang kaluluoy, ang isa ka anak nila nga lalaki, ngang iloy ato dito sa guasang pungsod. Tapos ang iya naman niya nga tatay, may lain nga asawa, tapos naga-attender ini sa 3 ka mga anak nga hindi niya man tunay nga mga anak. Nadumduman ko, tita, nga saling ko sa akon apo sadto, nga kung mapangasawa niya ang ginatugpo namon sa iya nga nurse, siling ko, sa inyo ako maestar kung mag-asawahay ka mo. Tita, may nadumduman pa ako nga isa ka bes, nagdumugay ang asawa niya sa isa ka nagadayon sa balay nga gwapa, mabuot, pero matambok lang. Katamtaman man lang. Ini siya, cousin, sang upod nyo daanay sang una. 2 kami nagalakat-lakat, ginsinggitan niya ang upod ko nga, baboy, may matambok. Nagpalapit, kag 2 sila nagdumugay, nga jutayan lang ako mahulog sa kanal. Dayon sila gindala sa police station, kag ginariglar nga hindi na magliwat, kay kung liwaton pa nila, prisuhon sila. Sakon lang, jealousy ang kabangdanan, pagpangimon. Medyo malawig na ang akong kasaysayan, so I have to close now with my love, kisses, and prayers to all. Good luck, good health, and God bless. Regards and kisses to you and all members of your family. Lovingly, Lola Amparing. And P.S. May P.S. pa? Bumbo Omel? Tita Regine, may nadumduman pagali ako parti sa akon apo nga medyo may pagkasupladuhon. Ang iya naging asawa sadto, may karaoke bar sa atubangan sang amon balay. Dito siya permi nagatambay, hasta magtungang gabi. Sang ulihi, naugtan ako, kay hasta magtungang gabi, ang gahod sang karaoke. Hindi ako makatulog sang maayo. Ginsaway ko man sila, nga hinahinayon lang, pero sige man gihapon. Ginaugtan na ako, gani, ginreport ko sa barangay, kaginsingganan man sila gani. So, ginpatawag kami nga mag-atubangay sa barangay hall. Ang akon gintugda, nga siling ko, may ordinance man nga hasta lang mag 9 o'clock ang sound. Pero hasta man gihapon sa tungang gabi. Kitabi mo, ang akon apo nagapangaluyag palang sadto sa tag-iya sang karaoke bar. Didto gid siya magpungko sa tupad sang girlfriend nga tag-iya sang bar. Abi mo, tita, doon pahambugan pa niya ako. Didto siya sa tatay, ka-girlfriend niya, nga ako iya, sa atubangan sang barangay kapitan, nga wala sang upod. Nagdugang gani ang akon nga kaugot sa ila. Kay siling nila, nahisa lang ako. Wala ako magreklamo kung kinasunod lang ang ordinance. Pagkatapos, nagbulagay kami, nga wala sang sugilanon. Maayo kay mahinay na ang tugtog o kon music. Pero, way man nagdugay kay naputo o wala na sa nagakadto sa bar nila. Amo na gani, tita, ang mahal na Diyos naluoy man sa ako. To err is human, to forgive is divine.
Amo na gani, kung may medyo pagkahambog ka, kagkapin pa, medyo maisog ang girlfriend, tiwais laging kaluyan sa aton Ginoo. So lihi, walang kaunlaran at kaligayahan ang abtan. Medyo malawig, no? Ang sugpon sa akong salat, taniway ka lang na kapuy sa pagbasa. So madamo yung salamat sa pagbasa mo, kag best regards and kisses to all listeners and letter senders, especially to you, Tita, and family. God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you gid sa imo nga letter. The long time no hear from you, no? But it's good that you have let us know that you're still very okay. And sa gihapon, suki sang kahapon lamang program. Dumigamay gid ako nga itugda, Lola Amparing, sa imo nga gin-share diri sa aton. Actually, abita lang, we know what is best para sa aton bata, para sa aton apo, para sa mga tawo nga malapit sa aton. That's why, feeling ta ang aton nga luyag, ang aton nga gusto nga matabo, daw mo gid na, ang the best nga himuon. Kay dapat nga sundon sang imo bata or sang imo nga apo. But we forget nga mga bata, tama na sila, mga apo, tama na sila, but they have a mind of their own. And so, di dapat, we can only suggest, pero hindi kita dapat nga, kumbaga, i-ram through tagid sa ila, piliton tagid sila, nga dapat amuni ang choice mo, amuni nga babae, kay diri, mangin komportable ka, kay ti manggaranon ni. Kita mo, he keeps on saying, hindi kuya magpangasawa sang manggaranon. So siguro basi in his mind, basi bilang mga fear siya nga kung mas nakakaangat sang sa iya ang babae nga ginatugpo niyo, basi bala kung ang iya nga ma-feel siya balang inadequate kag hindi siya makatupong sa babae nga inyo nga ang inyo nga ginatugpo sa iya, basi magtubo ang iya nga insecurities. Kag that would bring unhappiness sa iya. That's why, agin panindugan niya man. Hindi ka baluman siya kung diin siya mangin malipayon, syempre sa tawo nga imo gid nga choice. Di bala ikaw, Lola Amparing, wala ka man gani ging pilit. Di bala, kay kung ginpilit ka sa iba niya tawo nga wala mo malang naluyagan, for sure, hindi ka gid mangin malipayon. But see, ang imo nga ginpili is ang someone nga imo gid nga napupusuan. That's why, no regrets ka man. Ngati siya ang imo nga ginpili, even though sa inyo nga pag-upod, may mga gina-wish ka pa, nga kuntani, amo ni siya, amo na siya. But overall, sa gihapon, di ba, he gave you the love that you were looking for and ginalagaan kaniya, ginpalangga kaniya. Di ba la? So, siguro ang imo nga apo nga ina, may idea man siya what would make him happy. What kind of girl would he want as a partner? So, pabayaan ta na lang na siya, bayin na lang ta siya. And hindi ka maghambal nga even if amuna, Lola, wait ko pangakisi mo, Love ta kagihapon, Lola. But anyway, never ever think siguro, nga kay tiway siya namati sa imo, kundi kaluoy siya subong sa iyang nga sitwasyon. Ay, who knows, basi happy siya sa iyang nangin decision nga alagaan niya ang mga bata nga hindi man siya ang amay. Uy, tayo kabalo, kung para sa isa katao, anong klase sang happiness ang makahatag sa iya. Sometimes, from afar, malantaw kita, ka-crazy sa sina nga idea. Hindi inchakto, ina nga idea. But for all we know, amo na yung nagahatag sang kalipayan sa ina nga tao. So, hindi kita dapat, nga magpamilit. Hindi kita, in as much as possible, mag-intra kung ano ang choice niya, ano ang luyag niya nga himuon sa iyang kabuhi. We can just
suggest, we can just advise, but of course, we have to accept the fact nga at the end of the day, siya man na igihapon ang madesisyon para sa iya nga kabuhi. Palpak man na iya or hindi, basta siya ang nagdesisyon. And kung palpak man na, either sa lumon niya, or maybe basi later, makarealize man siya nga, ay oo, kapalpak yung nagliis ang akon nga ginhimo. How I wish na mati ako sa akon nga lola. But asta lang kita dira. No? Asta lang gid kita dira. Maka-advise lang kita, but we have to respect ang decisions, ang choices sang isa ka tawo because it is his life that we are trying to run for him, which is hindi manami. Well, anyway, Lolo, I know palangga mo gid ang ini nga apo and all your mga apos, mga kahinablusan because kita mo man ha nagaulikid gid gani sila sa imo. But I'm sure just for the sake of sharing ang ini nga mga hitabo sa ilang kabuhi, that's why nga tingin sulat mo ini diri sa amon, but nakita nato no, may nami nga lesson kita nga makuha sa gin-share mo nga ini. So salamat kid Lola, let's pray ha for your apo nga ti happy gid man siya matuod sa iya nga nangin desisyon and kabay no nga madumduman niya man ang iya nga bata nga nabilin diri nga ti iya gid na iya kaugalingon nga anak. Salamat kid sa imo, Lolo Amparing. Miss you and your stories. So keep on writing lang I'm sure sa gihapon you have all the time para nga magpungko dira masulat-sulat sa mga istorya. Thank you very much kid. Mga kabombo sa inyo man nga mga istorya dira, pwede gid nga ma-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Lucky Taurus, ang ato nga ginannounce nga winner last week, thank you so much sa imo nga reply sa ako nga gin-email sa imo and sige, we're looking forward so sini nga Saturday, hindi ta siya ma face-to-face because ato siya sa abroad. Ato siya sa Europe. Wow. But siling niya, pwede kita maka-voice call sa iya. So we will try to arrange that. And although hambal niya nga daw may work siya, but pangitaan niya ko no, sa idea para nga ma-free niya ang self niya sa mga amuna nga inoras. Anyway, looking forward sa pag-istorya sa imo Lucky Taurus and thank you very much again, Lola Amparing, sa imo mga pinaka-latest nga story na gin-share diri sa kahapon lamang program. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman, magapanumbalik buwas. So maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.